naman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas at tipirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang ubok at sipon, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, nabuling mapaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes, ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang K5 News! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray,
Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 9:35 na sang gabi. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayad-ayad nga gabi, syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome na diri sa K5 News FM, Iloilo 88.7. Mga ka-K5, ululupod naman kita nga magpinulaw-pulaw. Halin alas 9:30 sang gabi, tubtob alas 12 sang kaagahon. Diri naman kita sa aton siri nga programa sa inyo kinandan, K5 Kim Kaluyo sa K5 Night Watch. Mga ka-K5, mabatian kita halindra sa may probinsya sang Iloilo, sa nalain-lain nga makabanuhanan kag distrito, and of course diri sa bilog sang Iloilo City, o kung bilog nga Iloilo City. And of course, naka-live man kita subong sa aton sari nalain-lain nga social media platforms via K5 News FM Iloilo 88.7 kag K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Mga ka-K5, kamusta darang aton sa ring mga suki kag pinalangga nga tagpalamati dira sa may 1st District of Iloilo. Kamusta kamo dira? Sama nagapamati via K3 News FM Miag-aw.
Upod naton na by the way ha, si K5 Kuya AJ. Mga panyapon na Kuya AJ. Sa aton sila nga mga tagpalamati, dira sa may banwasang Miagaw. Draman sa mga taga dira sa San Joaquin, Igbaras, Gimbal, Tubungan, Tigbawan. Dira sa may banwasang Uton, maayad-ayad gid nga gabi. Sa mga barangay tanod dira nga nagalibot-libot sa ilatagsa ka mga area of responsibility, mga ka-K5 to prevent no sa mga kriminalidad o kag mapabilin nga matawhay ang ila tagsa ka mga barangay o kung tagsa ka mga lugar mga ka-K5. And of course, good evening man sa aton siri nga mga tagpalamati. Dira naman sa 2nd District of Iloilo. Nagapamati ka mo dira via K3 News FM Laganes. Good evening kay K5 Kuya George. Kamusta dira Kuya George? Kamusta ang panyempo dira sa 2nd District? Sa akon dira mga kasimanwa sa may Banwasang Leon. Good evening. And of course, dira sa mga taga-Alimujan, San Miguel, Santa Barbara, Pavia, sa mga taga New Lucena, sa mga taga Saraga, sa tanan nga mga taga Segundo Distrito, kamusta kamo? Kamusang buhay-buhay? And of course, sa aton madra nga mga ka-K5, dira sa may 3rd District of Iloilo, nagapamati via K3 News FM Kalino. Kapod naton dira si ka-K5 Kuya Jepoy. Sa mga listeners naton dira sa may Tercer Distrito. Kita no, bagong tawag na. Alas 9 lang kita diri nag-abot alin sa may Kalinog. May follow-up kita dira regarding sa nasa Puan Patay kay nadra sa may Barangay Barrio Kalinog, which is amo na karon ang aton siri nga pag-istoryahan o kag ipabati naton karon sa inyo ang pila naton ka mga interviews sa pamilya. And of course, mga ka-K5, diri man no sa pila ka mga nakakilala sa sining biktima kung ano ang ila siniyang nahibaluan antes ini matabo ang ining insidente mga ka-K5. Pasensya Daddy Edgar, wala ko nakahapit sa imo sa mga suki ginaton dra nga mga Kalinog nun. Kay Kuya Jepoy ba wala man kami kahapit sir, nagabihan naman ganay kami no. And of course, sa mga ka-K5 naton, sa mga palibot nga kabarangayan, dra sa may area sang Haniway, sa mga taga-Putotan, mga ka-K5, pagdira mga kabanwahanan, sa mga taga-Maasin, Bingawan, Badyangan. And of course, sa mga other neighboring municipalities, maayad-ayad nga gabi. Kamusta? Nagapahunay-hunay na ang aton siri nga mga ka-K5 subong. Mga tatawag na, mga sika driver dara, mga tricycle driver, kamusta ang inyo siri nga pagpamasada mga ka-K5? Saludo gina kita sa aton siri nga mga mamumugon, especially sa mga drivers nga ulan, init, kung ano man ang panyampo gabato sa gihapon sa pagpangabuhi. And of course, good evening man. Sa aton siri nga mga listeners, nagapamati dira via K5 News FM Pasig City. Dira sa may 4th Distrito. Upod naton by the way, dira si K5 Edmar Liquinia. Ang mga K5. Actually, ang ining pamilya ba ng mga K5 sa nasa Puan Patay kay nasa may Kalinog, actually nagpalapit galing na sa may K5 Pasig City o nagpanawagan kung garing ulihi lang nato nakitaan ng message so alin kay K5 Edmar o kagkaina no nabalitaan nga nasa Puan na ni nga wala sang kabuhi kay may mga initial nga impormasyon o nakalabot kuno dira sa may Pasig that is why no nga nagpangayo man dira sang bulig sa aton siri nga istasyon. By the way, good evening man dira sa mga taga-syudad sang Pasig. Kalinong karami katawhay dira sa may Pasig City. Naglabay man kita dira kaina no. And of course, sa mga nearby municipalities, sa mga taga-Banwasang San Enrique, sa mga taga-Dumangas, sa mga taga nga mga Banwa sa 4th District, sa mga taga-Anilaw, sa mga taga-Banate, kag sa tanan-tanan nga mga taga-4th Distrito. Ati hugas-hugas, tanda na ipinggan si Nini nga kusamod. Nagakusmod, nagatawag na.
Nagapangyamid kaya baliya gamay lang gani kinahaon ko. Ako pa paugason ni nanay. Ako paugason di sa mga utod ko nga mga tamay. Sa mga ka-K5 naton. Good evening sa tanan sa inyo dara. And of course sa mga listeners naton, solid listeners dara sa may Quinto de Estrito. Nagapamati ka mo via K5 News FM Sara 88.7. Upod naton dara si ka-K5 Papa Flo. Kamusta ang buhay-buhay, Papa Flo? How are you, Papa Flo? And of course, drama na sa mga taga-Carles, sa mga taga-Batad, sa mga taga-Sara, San Dionisio, sa mga taga-Lemery, basta tanan, taga-San Rafael. Good evening. And of course, sa mga suki naton nga tagpalamati, sa may syudad sang Iloilo, may pila pa ka mga dalanon, may pila pa diri ka mga negosyante, mga masako-sako, kalabanan diri may mga 24/7, kung tubtob sa kaagahon ang mga pagserbe sa mga kalanaan, sa mga silog-silog, sa mga kapihan, o sa mga tiyanggi, mga ka-K5. By the way, good evening sa aton nga mga tagpalamati sa may distrito sang Mandurriao. Ano ganang ginakasakuan dira sa mga ara subo nagahimos ang ila tagsa ka mga pwesto dira sa may Mandurriao Public Market. Maayad-ayad gid nga gabi sa inyo tanan, halong sa pagpuli. And of course, diri man sa may distrito sang Haro, at diri sa may Haro District, masako-sako pa ang dalanon. O may mga nagatambay pa diri sa may Haro Plaza. Considering nga manami na gid yang Haro Plaza. O kag may mga pa-music and chill kamo dira. Kag of course, you feel safe because may ara dira sa mga naga-standby nga pulis. May mga barangay tanon, mga nagalibot-libot around the area, mga ka-K5. Kag damo da tawo mga drivers dira sang tricycle, sa mga nagabaligya dira sang bibingka kag iban pa nga street foods, mga ka-K5. And of course, good evening man. Dira sa may MH Del Pelara, si ka-K5 Benny Hermano. Sir Benz, bayad-ayad nga gabi. Sa mga taga La Paz District naman, mga ka-K5, sa mga taga Baldosa, sa mga taga Ingore, sa mga taga Tabuk Suba. Sa una na magambal sila Tabuk Suba, bilang nila Yaharo. Pero may ara dira sa may tawag na sa may La Paz, nga Tabuk Suba nga barangay. Dira na sa may unhan bala sang Gustilo. Kon dira sa gwa sang Puerto Real, mga subdivision, mga ka-K5. Good evening dira. And of course, aton man nga mga suki nga tagpalamati dira kay Mami Immaculate, Mami M. Kamusta ang buhay-buhay sa kay Mami Immaculate dira sa may distrito sang La Paz, dira sa iya sini nga Tiangge. Dira sa mga call center agents nga nagatulo tambay-tambay, dira sa iya sini nga pwesto nagapulo pangapi. Nagapatimpla sa kun ano dira, nagakanton-kanton dira. Sa mga graveyard shifts, maayad-ayad gid nga gabi sa mga security guard, mga palangga gina nato ng mga secure diri sa Iloilo City. Of course sa Iloilo province man basta nagapamati kamo diri sa K5, you are loved. Dira sa Iloilo Mission Hospital, good evening. Sa mga taga WIT La Paz dira may mga listeners hita dira nga security guard. Dira na nagatutok sa aton sa nga programa diri sa K5 News FM. And of course, drama na sa Lapus area, si Tita Rena Mapa. Gwapa-gwapa. Sa mga upod niya dira, sa mga nagkakaon-kaon dira sa Decamay. Kamusta ka mo dira? Enjoy your food, basta Decamay, ganun ni Tita Rena Mapa. Mau, kampiyon, busog-busog yun. And of course, mga ka-K5 sa mga taga-city proper, nagbawi na subong pamunit dara sa may Iloilo River. Kay kagabi, nag-ulan-ulan. May mga tawag na paglainain sang tiyempo. Mga ka-K5. So good evening kay Sir Hudlo Montana, dara pamunit kada sir. Basta chicks na imo na tanaw And of course, sa mga ka-K5 naton dara sa may area sang Molo, kaina may nagluntad dara naman yung sunog, mga ka-K5 dara sa may Salvacion habog-habog. That is why nga it is always important nga mag-secure ka mo dara sa mga linya sang kuryente. Kung ano man dang pwede bala nga maumpisahan. Kung matunaan dara sang gratawag nga sunog, mga ka-K5. Ambal gani nila mayo pa na mabahaan ka.
kung ano man rin mga ka-K5, makawatan ka. Isang sa masunugan ka mga ka-K5, kay finish gina. Ubos gina mga ka-K5, mo pinangabudlayan. O pati dingding, ubos na ubos, especially kung mangin totally gutted o kung totally damaged mga ka-K5. Ang imo sining puloyan. And of course, aton subong nga mga taga-Arevalo, limtanta sila yaha. Sa mga taga-Arevalo District, maayad-ayad gid nga gabi mga ka-K5. Sa mga nagkakaon ra sang street food, sa mga nagkakaon sang seafood, sa mga nagahungitay ra sang fishball, nagahungitay sang kwek-kwek, sa mga nagapanamkon ra sa balot, ay sang Penoy ba? Kung gadiman gida ho. Nga ga, bakli ko diyan yung one bat lang. Sa mga nagainom-inom dra, hindi ka mo magpatama. It's either nga may matabo sa inyo nga malain, kapin pa kung wala ka mo sa mayong kondisyon, basi matripingan ka mo sa matang galakat-lakat da, o kung basi ka mo yung may mahimo bala nga malain. Basta gani yan nagsinto-sinto na ang ilimnon sa imo sining ulo. Kung ano na napanumdom mo, kalain na panulukan mo. Basta gani sobra-sobra malain mga ka-K5. And of course, aton subong nga mga live viewers, naka-standby diri sa aton sa ring Facebook page, K5 News FM, Iloilo 88.7 Digital. Good evening ha, sa aton sa ring pila na viewers naton, 83 live viewers. Thank you so much for tuning in. I-acknowledge na nato ng mga viewers naton. And of course, as permi naton diri ginahambal, as we are always saying, nga open gid ang aton sa nga comment section. If you have thoughts dira, may mga reklamo ka mo, or if you have arguments or argumento sa aton sa nga topiko, mga balita kag impormasyon nga igalatag sa inyo, mga diskusyonan naton, open gid ang aton sa nga comment section mga ka-K5. Bagani naton diri sa aton sa nga programa, you are being listened and you are being heard. You have the voice ba? Oh, this is the voice. Sa mga ka-K5 naton nga live viewers naton subong, good evening. Ari pang tamyawon na nakapanyapon na Ma'am Yasha Selbon. Kamusta? Pila na lang gid ka adlaw, sinimana na ng Ma'am Yasha Salon, matudlo ka naman sa mga kabataan, maulugtas ka naman to. Sige lang, manabi ang subject nga ginatudloan ni Ma'am Yasha Selbon. Ginapaluto yung mga estudyante. Kabay pa makatilaw man tada Ma'am Yasha Selbon, be. Bisan sang luto na mismo sang maestra ba? Ang maestra nang ginpaluto. Ang pinalanggat nga maestra dira sa may uton, ho. Salang manabi kilala ko sa uton mo. Pero kung madugangan, pati ikaw gyapon Ma'am Yasha Selbon, pipiliin at pipiliin pa. Sir Balanza Kalanoy RJ sa aton nga K5 taxi patrollers na nagalibot, nagausoy sa mga dalanon diri sa may syudad sang Iloilo. Kamusta ka mo dira tanan? Sa iban pagid kay Sir Joselito, kay Sir Reynan, sino pagid dira mga active naton nga mga taxi patrollers. Sa WVTC, ang ila dira nga chairman, Mr. Boyet Parcon. Sir Boyet, long time no see. Mr. Hali Alcarde, ang listen niya nga general manager. Kagaton K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2. Ma'am Bings PSG, kamusta dira sa may pungsod Singapore? Sa mga overseas Filipino workers naton, nag-standby gid diri sa aton sa nga programa. Balila kuno ba? Balila hindi kumpletong ilang adlaw kun wala sila kuno ka pamati kay kakibay-kin. Amo na mga bagay bisan kapoy bala no, bisan kulang sa tulog. Amo ra nga pa-fulfill, grabe ba? Grabe nga full ba? May push film. Nga pa-fulfill. Sa aton sa ring ginatawag nga tagipuso. Nga magpadayon sa kada adlaw. Sir Christopher Montaño, good evening. Parinti, kunay parinti, kamusta? Mark Lanyo, good evening. Nagatanaw dahil sa may barangay Purog Putotan. Sa Kasimanuhan ni SB member-elect Ray Umalay, ato na area manager. Sir Hudlo Montana. K5 Julio Sancho Abelarde Medina. Ayad-ayad yan gagabi. Thank you so much. Ma'am Mary Ann Di Lumampaw. Daraman sa may putotan or sa abroad si ma'am, no? K5 Arnel Elevensone. Shoutout lang sa Elevensone kag sa Aligarbes family. Watching live from San Miguel, Iloilo. Sinaida Kao Manikan. Good evening. M.
Boss Che Hermano. Mayang gabi K5 Kim. Shoutout lang sa kay Boss Emski, kag sa Mega ko kay Cheryl, kag sa family Hermano, kag sa family De La Cruz, kag family Lepalim, nagapamatigid always dara sa may Lagrangha, sa area sang La Paz. Good PM K5 KMC. Thank you so much, Sir Benny, ha? Ma'am Rowena Lanuza. Dara sa mga grupo ni Ma'am M, sa mga guardian sa WIT, kay Jeffrey Artilio, kay Ryan Kambang, di ba apelido ya, Ma'am M? Kay Ryan Kambang Dolar, kay Segobre, pamatigid sila. Thank you so much, mga sir, ha? Kitaan nyo da permisi, Totoaron, Totoaron na guys, eskwela na subong mo. Tawag na. Sang political science. Mga political scientist, gusto Totoaron. And of course, mga ka-K5, Ma'am Rowena Lanuza, dara sa may Barangay Demokrasya sa Distrito Sangharo. Desi Medio Campo, Bako. Good evening. Comment nyo ba kung idiin ka mo nagatutok para may idea kita kung diin kalabot aton sining live o diin kalabot ang aton sining programa. Sir Amoroso Glenn, listening diri sa aton nga program. Ma'am Chani, shoutout dara kay Kirby. Ati, gwapo, tisoy-tiso. Yun, negoros Kirby, Ma'am Chay. And of course, dira man na kay Ma'am Nin Fatahala, ang motherhood. K5 DJ Macho Colette. Balay, good evening, Miss Kim Kaluyo, kag mga K5. Adik na kami sa pagpamati sa K5. Wow! Adik sa'yo, awit sa akin. Basta ako gani mag-program, gatuntuon ako kanta-kanta ba? Ay sabi, kina-request nyo man, tinadaranan man ko yan. Ma'am Decimay de Ocampo Baco. Good evening, everyone. And of course, Sir Richie Habaradas. Grabe, man si Sir Richie Habaradas, no? Sa tanan nga mga balita tadi sa K5 nga ganda po sa online. Mag-i-love you na ni siya sakon. Pati sa mga baybas, base sa ano ko, Sir Richie, ha? Nga ako ang subject sa baybas operation. Thank you so much, Sir Richie Habaradas. Sir Rapista John Lawrence, good evening. Sir Wilbert Libuna, taga Kalinog ka, sir, or Lambunaw ng mga Libuna. Brian Pacardo, good evening, K5 Iloilo, pa-shoutout one time lang sa Pacardo family, dara sa may Pasig City. John, para sa Carona, mo mga comment diri sa bunga. Carmelo, good evening, Palangga. Kimbo, grabe, Palangga. Kumpito, gid ba? O langga lang, Palangga, gid. Mga tidiin nang naghaling ng pinaga nga lang, langga. O sa Palangga man, di ba? Nung utok ni K5 Kiman. Gasakay dira sa may tawag na. Shoutout lang. Abi ko gasakay. Shoutout lang gali sa kay Maricon Garcia. Kag kay Carl Justin Garcia. Ang baliya padalaan talang kada. Anong paborito mo, ha? Kay 500. Ano ko nung paborito? Talaga niya. Kay 5 Jason. Ano ko nung paborito? Tade? Ano ko nung aluto? Ano nga luto? Paborito taman. Pwede man. Permi man kami kakaon salad. Ano naman ba? Sige, panumduman ko na ni Ma'am Yash Asalbon. Mga isa ka oras nga pagpanumdum. Ang balon ko na karon. Kaya pabitin. Carmelo, Sir Carmelo. Palengga, tagid kaya. Bang grabe, palengga. Yung ginagawa. Susan Cesar, good evening. Watching dira sa may Lebanon. Cesar Cabalong, idol, pa-visit sa may Barangay Mariao, Leon. Radyo lang na tawag na. Bluetooth na maliit. Thank you so much sa mga kasimano ako dira sa may Leon. Gapamati diri sa aton. Sir Hudlom, gasakay na siya sa ano na whale. Sir Peter Pagdudunan, Mr. Subadventure. Shoutout naman Idol Kim sa kay Master Ka Republica Vlog. Sa mga vloggers dira, ha. Salamat sa Palancha Fiesta. Kag Nelmar John Patilia sa Nelmar TV. Sa shirt, merch, ride, safe. Ano ni? Sa shirt, thank you. Gali sa iya. Sa shirt nga merch. Kag mga merch dara nga data. Ride safe, ha, sa mga big bike riders. Si Sir John Parsha Carona. Ako gahedlaga ulat-ulat sa headlines mo sa Kalunog. Thank you so much, ha. At tawag na. Tawag na, bantayan naton karon na. Pagbalik naton na ipang-plate ang mga interview. O kag-istoryahan naton ano bala ang natabo sa sining insidente mga ka-K5. Abala naton mga kalinugnon subong nagatutok sa aton. Kag damo kita dira ng mga listeners, no? Pamati via K3 News FM Kalinog.
Syempre, hindi mo man ka muna makaisa-isa to pang chismes-chismes o anong tabo. Kundi kami subong ang maghahatag sa inyo sang impormasyon alin mismo no sa immediate family mga ka-K5. Sir Mama Sun Pineda, thank you so much. Good evening Mama Sun. Sa Bukaw, Hordan Guimaras. Damo Abilibuna K5 Kim iba kani hindi ko na makilala. Watching sa Pototan at sige basahon na naton karon ang iba nyo dara nga mga pa-shoutout kag iba nyo dara nga luyag tamyawon. And of course, subong kaupod naton sa Master Control, K5 Andre Fred La Pastora. Sa aton News Center, K5 Sunny Sarabia Punay. And K5 Alira Joy Alvarado Apin. Sa aton Patrol, Man on Wheels naton subong. K5 Marlikin yan. K5 Jason Talaron. Upod ni kami sa may Kalinog. Balya, din kita makaon ba? Wala ko kapamahaw, wala ko panyaga, nga hiram na tiyan ko. Pero nakasurvive ba, brato, pag ka na naman. And of course, aton siring patrol reporter, K5, Aaron Lloyd Balala Refoyo. Ang aton subong nga mga headlines, ang aton siring istoryahan subong nga gabi, ang natabo sa may Banwasang Kalinog. Kung sa rin may isa ka LGBTQ member, 23 years old mga ka-K5. Isa ka number 1 nga SK Kagawad. Ano ganito nga barangay nila ka-K5 Jess? Marandig, dira sa may Banwasang Kalinog. Ang layo-layo dagali no. Personal nagkadto man kami da kay na kaso wala gid kami da ka penetrate sulod kay budlay dadalan. Sa may Marandig, Kalinog mga K5. And of course, isa man siya ka third year student according sa iya sa nga pamilya. Taking up business administration sa may West Visayas State University Kalinog campus. Damo siya pilas mga ka-K5 kag nagapati ang iya pamilya nga hindi lang isa ang nagpatay sa iya. So bantayan na naton karon ha. Ano bala may dako nga kaakig mga ka-K5 kun nga amo ni ang ginhimo. Okay, kung siyempre kung wala ka na kaakig, tripan mo lang abi, ano lang dira mga ka-K5. Isa mo lang abi ka sulok-sulok o kung buno mabi ka isa. Pero this is not justifiable mga ka-K5. Kaya dugin himo ang lawas ya bala mga ka-K5. Dugin hampangan. Grabe nga pagpenitensya sang sining biktima. Sa kamot sang sospek o kung posible man mga sospek mga ka-K5. Dira na natabo, dira siya nasapuan sa may barangay Barrio Kalinog, Iloilo. O dira malapit no sa may sa patio area. Dira sa may barangay Barrio Kalinog. So istoryahan na naton karon ha kag ipa-play naton ang pila naton ka mga interviews. Sa dugang diri nga headlines, ang 23 anyos nga Iloy aminado nga nagabaligya sang illegal nga droga, partikular na shabu. Para kuno nga may inugasto sa mga kung sa iya nga mga kabataan o sa distrito sang Haro mga ka-K5. Bisan ano padara ang rason mo mga ka-K5. Ambaga nila ano ganing sikat nga tawag na nga freeze. Your means doesn't justify your ways o something mo na. Bisan ano pa tuod ang intensyon mo, gusto mo mabuligan pamilya mo. Pero ang pamaagi mo is not legal or illegal. Kag malain mga ka-K5 sa mata sa atong sining nga batas o salaman sa gihapon. So, damo man na iban pigado, may mga kabataan man, but they opt to do something insakto, nara sa legal nga paagi, bisan mabudlan. Amo na kung kay isa especially kung mga bagong tawag na, mga bagong tubo, or those nga temprano pa lang nagpinamana na, kung may mga kabataan na. Tawag na, wala magiyahan. Kung kaisa, kung ano lang masulod sa paminsaron nilang, ano bilang pwede ko obrahon para lang may inugasto. Pero mo na gani nini, sa sining babaye, na kabay pa. Kung makagwa ka sa prisuhan, mahatagan mo sang tsansa ang imong kaugalingon, mahatagan mo sang tsansa ang imong mga kabataan.
Sa dugang diri nga balita, ang syudad kag probinsya sang Iloilo ang may kumpirmadong nga kaso sang monkeypox o kon mpox mga ka-K5. Istoryahan naton ina. Ano ba lang pila ka mga, although no, nga na-discuss naman ni kaina, refresher lang, additional nga mga information. Ano ba lang ang mga sintomas? Paano ba lang ni malikawan mga ka-K5 ang ining monkeypox? Amo na ganing budlay, di ba mga ka-K5? Kung kaisa gambal sila mahalong, you have to determine kung may monkeypox sa mo nga lugar. But then, aton sila nga otoridad, wala sila naghahatag sang information kung diin niya ang may mga kaso, mga ka-K5. Isang monkeypox, ano nga lugar, di ba? So, bantayan na natin mga ka-K5. Siyempre, kung ikaw ka-travel lang, you travel everywhere, you travel anywhere. You're confident nga wala man sa may matabo sa imo. You're not, you're not aware nga may amo na galing nga kaso sang monkeypox sa amo nga lugar. Mga ka-K5. Sa dugang naton diri sa Balita Nasional, si Anay Congressman Arnolfo Teves Jr. inaresto dira sa may Timor-Leste. O may araman sa video kung tawag na ang sa pag-aresto sa iya sa mga taga Bureau of Immigration dira sa may Timor-Leste. Kag ang statement, alegasyon sa iya nga bata o dira sa may Negros Oriental nga according sa iya, wala gin aresto kundi gin kidnap ang iya sini nga amay nga si Anay Congressman Arnolfo Teves Jr. So bantayan nyo ang headlines diri sa aton sining mga programa. Kung sa aton nga programa subong nga gabi, pagbalik naton istoryahan na naton isa-isa nga aton sining mga balita kag topiko mga ka-K5. O samtang samtang nga commercial break kita, inom ka mo dira sang healthy coffee sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amil Itangoy, ang Klinika DTX Coffee Mix kag Klinika Pre-Bio Coffee mga ka-K5. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. Alas 10:05 na sang gabi. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalaga diri lamang sa programa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. 17 regions, 34 sports disciplines, including para games, demonstration, and exhibition sports, all in one big sporting event. The Palarong Pambansa 2025. Muli na namang magtatagisan sa galing sa iba't ibang larangan ng sports ang mga dekalibreng mga atleta mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mula May 24 hanggang June 2025, Lawag City, Ilocos Norte. K5 News FM Palarong Pambansa 2025 Special Coverage. Abangan ang mga mainit na bakbakan ng iba't ibang rehiyon na ihahatid ng 14-man team ng K5 News FM Philippines. Mapapakinggan ang lahat ng mga kaganapan sa Palarong Pambansa 2025 dito lamang sa kampiyon sa sports na himpilan, K5 News FM Philippines. K5 News FM Palarong Pambansa Special Coverage ay hatid sa inyo ng Klinika Power Trio, DTX 500, the superior antioxidant, Mighty C, alkaline vitamin C, D3 Bio, your antiviral and bacterial specialist, DTX Coffee Mix, at Extend Food Supplement for Men. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag bugtaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kang magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay.
2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Milbuy. Before ko na-met si Doc, almost a decade ago, nagdasakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Good life, magkatiga sa tao na nagsalit sa akin. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloyan na lang. Magpapadalan sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay at unggid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan na sa kalipay wala sang baya ay isan anong magkabudlay wala sang baya ay isan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mayul. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadadaglan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanunod. Handa ang palangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabay-i, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Mil nga magpahuway or
puntat anay sa trabaho because nga sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minwoy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minwoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Dinapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agom nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy, tanan na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 16 minutos, makaligad ang alas 10 sang gabi. Mga ka-K5, nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan sa programa K5 Night Watch. Antes kita diri mag-discuss sa aton siring nga mga balita kag impormasyon, makuha kita na latest update sa aton siring nga lakat sang panahon with our Pag-asa Iloilo. So far subong, no, wala man nag-ulan-ulan subong adlaw. Diri sa may Iloilo City kag sa pilaman ka mga areas, no, sa Iloilo Province. Good evening dira kay Sir Dams Argelias, nga nagapamatigid kag nagatutok diri sa aton siring nga pagpangalaga.
This time, naka-standby na sa linya. Aton sa ring weather forecaster, one of the weather forecasters ang Pag-asa Iloilo. Sir upod sa mong K5 ans. Upod naton sa linya, Engineer Charlie Depra. Engineer Depra, good evening. Welcome diri sa programa K5 Night Watch. K5 News FM, Iloilo 88.7. Upod masubong ka K5 Kim Kaluyo. Once again, good evening. Isa, may gabi sa talang yung tagpalamatis ang K5 News FM. Yari pinakuling na sa panahon, pero nga daw may 28 sa 2025. Traffic sa low pressure area, nag-apikto sa western sections ng Southern Luzon. Easterlies naman nag-apikto sa nabilin yung bahay sa Pusod. Ang bilog ng Western Visayas, padayan maka-experience sa puti sa Magalumon, tugtog Magalumon ng kalangitan. May mga posibilidad sa mga isolated yung mga pagulan, pagpagilat pa nag-uupila sa easterlies. May natugtog makasarangan niya hangin, magalin na bagatan na sidlangan para bagatnan. Magadalas ang makanay, tugtog makasarangan niya pagbalon sa kalagatan. Antan sa atong temperatura, nasa 26, tugtog 30 degrees centigrado. Adlaw, nagtulog alas 5:26, kinasang hapon, magabutlang alas 6 sa buwas sa aga. Pagkamunay pinakauling rapat sa panahon, ikan din sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. Thank you so much, Engineer Charlie Depra. Mga ka-K5, update gikan sa Pag-asa Iloilo. Subong naman, istoryahan nato ng ining balita nga natabo dira sa may area, sakop sang Kalinog, Iloilo. Konserino, may isa ka miyembro sang LGBTQ LGBT community, mga ka-K5 nga nasapuan sa may barangay Barrio, Kalinog, Iloilo, kainasang aga, mga ka-K5. Nasapuan na siya, dara na siya sa may patio na nilang, tawag na nila dara, may patio dara. May isa ka do private, ang isa dara is Catholic Cemetery. Pero mga ka-K5, ang area kung sariin siya nasa puan, isa ini no, katawag na, katubuhan dara mga ka-K5 sa area. Kag ang iya sining lawas, ulipasan siya lang sa nagakulukaon subong, nagapulo pa nyapon o kung nagapulo pa mahaw, mga ka-K5 yara na sa state of decomposition. Baga dari isang pamilya agnas or wala na gid ang iya sining sa ulo yan no, ngipon niya lang diri ang nabilin kag nakakaspa ang duha ka ngipon kag madamo siya sang naangkon nga mga pilas. According sa himata, possible nga gingamitan sang kutsilyo, mga ka-K5. Actually gin report ni siya nga missing sang May 24, 2025. O kon sa Sabado nga adlaw, mga ka-K5. Way back May 23, naglisensya ini siya nga may laktan no. Kag actually ma-meet up kuno sa iya sini nga pakaduha. Mga ka-K5 kay magpulo pamahaw sila, magkulo kaon-kaon. Dira sila tani ma-meet up sa isa ka convenience store sa may Banwasang Kalinog, Iloilo. Pero tawag na mga ka-K5, madugay-dugay nga hulat sang iya sa nga pakaduha. Wala pa nagyapon nakalusot ang ining biktima na si Henson Lebuna, 23 years old, na taga Barangay Marandig, no? Pero nagatinera siya dra sa may balay sang iya sa nga tiya, no? Tiya. Actually, may boarding house siya. O galing, gano'n lang na siya da. Galaba, himos-himos, kung ano dira. Pero dira siya ga saboy, dira siya ga tulog, dira siya ga tawag na. Sabay-sabay, gid siya dira sa iya sa nga tiya. Mga ka-K5, lapit lang dira no, sa proper. Sa Banwasang Kalinog, Iloilo. This time, pabati naton ang aton sa nga interview. Una kita dira ka-K5 ans sa tiya no, si Mrs. Elsa Perez, 33 years old, ka-K5 Andre. Nga amo ni no, ang tawag na bata pa lang ni si Henson, ara na da sa iya. Close sila, mga ka-K5, kay medyo hindi man na mo nakalayo bilang antad no. Kag considering no, mga LGBTQ ba no, mga very friendly, mga funny people no, mga palakadlaw, hiling man magpakadlaw sa mga tao sa palibot nila. That is why nga mag-anang ila sa nga buot sa isa kag-isa. Good evening, Sir Ralph Barrio. Dira sa may Tibiao, Antique. This time, pamatian naton or establishing pa sa aton sa ring video interview, mga ka-K5. Agad mapabati sa inyo sa kahanginan. Kag sa mga live viewers man naton surbong no, nagatanaw.
kag nagasubaybay sa aton sini nga programa subong nga gabi. Ang una naguro ka K5 Ansa. Amo na bala no mabudlay. Kapin pa kun mga ka K5 isa may maglakat-lakat ka, butan ka kagabihon or kagahon mga ka K5. Kaysa even tawag na bisan ano ka pa kakampante, ka confidence sa imong lugar nga wala man ni may nagatakatabo wala man ni may malain nga matabo sa ako. Pero always gid secure ang inyo sa nga safety and security mga ka K5. So condolence gid by the way sa iya sa nga pamilya. Kag sa iya nga mga kaabyanan nga nagakasubo no during this tough time sa ila sa nga pamilya. This time ipabati na naton ang nangin interview sang K5 News FM Iloilo sa tiya sang biktima nga si Henson Lebuna kay Mrs. Elsa Perez 33 years old sang Kalinog Iloilo. Mga ka-K5, upod na doon subong no, si Ma'am Elsa Perez, 33 years old niya tiya, sang sining LGBTQ member nga nasa Puan, adari malapit no sa may patio sa may Barangay Barrio, Kalinog, Iloilo. Ma'am Elsa, pwede mo sugid sa aton? Ma'am, sang no ni siya ma'am naghalin sa inyo balay? Kag by the way, permi na siya gasaboy sa inyo nga balay? Ano siya, kadto na siya sa ako ma'am sang Friday. Sang Friday sa Pasig ko halin pag abot ko sa may Kalinogin tawgan ko siya ma'am. Hambal ko siya agi din ka hambal ko buligi ko danay kay maopening ko ka lechonan sa rumaan sa may Pasig. Hambal na tama na kadama may lagawan ako hambal na. Hambal ko din kadama maladlad kang kapa mo amo hambal ko kana ti daw kumbaga daw terms ko la dahil ti close friend gid kami kadadabi mamo. Tapos kung landi. Tapos amo to dang close gid kami kadadabi. Pero mo do hambal ko kana. Kuna kaming do ko ta. Pag abot na, mangkot na ko mala na bubudan mo do pisa mo hamba ko ay pa bako. Manati bubudan ko to anay bako ti sige alert din hambal ko. Mala kaya mo do to gibubudan na nagtawag siya nga tambala daw may white tubig yung manok or basta daw mo dan duman ko. Tapos pagtapos ng katawag nagsaka siya kanako na sa 20 malata mapa 7-11 ko danay managda may baklon lang ko kuna malagaw ko sa plaza balon mo si Sani kuna kun mag-abot siya nga hulaton na lang ko matambal na maabot si Sani kag si Shane mo nga imaw sa nadad malagaw tapos na burbruhay siguro nakaabot lang siya sa may plaza. Pag nag-abot man si Sani kag si Shane, may pamangkot na ko. Malata din si Agi. Ay, hambal ko ka na kada. Mabalik lang ko no to. Kung nga to yung gaga nga nagladlad kang kapa na to kasi yung gaga nga to. Amo that time ko bala iti syempre Agi sanda mo ti daw jugils daw mga expression ka lang bala nga hambal black nan daw. Tinagpungko ang duha nga to sa may maisan sa may pihak namon. Pagpungko na to sa may maisan. Malata, pwede ka charge, malay lubat ako, sige, pwede ka charge. Tapos ang charge sige, naging ka kontak na sinso kung diin doon ikaw. Tapos, sa ngurihin, nakontak na gid mga around 9 siguro. Nakontak na, mangkot na. Malagi din na timo, nagutong ko, kung na mayapon kita, tapos babay masirado daya, yapunan to, tapos hambal na ka daw, ay patimo, malaka. Tapos ang hambal, sagi ka na nga, malate lang ako kung nakado kanin mo dyan, hay, may panawan pa kami Michael nga importante. Na amo pahambal na. So, syempre si Sani daw siguro okay man lang hiti. Nang mabalik man kuno dayon, mabalik lang siya kuno dayon. Ti amo to nga naguli man ta na si Michael, imaw sa ni Shane kag syempre ako prepare mata ka himasakan nga ni sa pagkaaga. Dang ginatinawgan ko Senson nga ja nga hinablos ko hiti. May ilihog ko daad bala ka na mamhaw nga palutuon ko sa daan naman iti Sabado to ay siya klase mo. Ay kung ay sa klase siya dabi ka year yan naman? Third year college ma'am. Na sa Kalinog West. Yes ma'am, sa Kalinog West ma'am. Tapos number 1 na siyang isikagawad sa Barangay Marandig ma'am, sa Barangay Nanda. Tapos amo do to ma'am no, dang Sabado itaaga ginatinawagan ko siya, hindi makontak. Feeling ko daw ginakulbaan ko bala. Nangyahambal ko sa tiyo ko, guys, kabanahon ko nga, hindi, agi na ganito man, sa white na kulit, ginakulbaan ko, malanda ka tayo, malabasi kung din na ito, basi lobat la cellphone na mauli man ta Japon hambal. Tapos after ka to, nagpalambuna ako, bali sa lambuna ko nag-duty sa may piyak na mga lechonan, ma'am. Pag-duty ko sa lambuna, guli ko mga 9
9:40 ako guro nakasakay si BL. Mga 9:40 siguro diyan ako sa may Kalinog or 9:15 di lang ako sure kung ano ya time. Tapos pag-abot ko nagpuway lakot gamay. Ambal ko kada kebaran kung pa drive ko be ay atunan ko si Michael hay unsang way tanan sagi nakadto di hay daad kung kumabayad to kadang ano na sroman kadang UGT ma'am. So ate ano sa mo pagka-Lunes mo GT na sa Domingo nga hambal na bulod ang mabul sa kanakon ka kwarta nga inugbayad na sa may UGT na balahaw na amo to. Karon dang nagkadto ko to kay Michael nangato ko to pag-abot ko to kay Michael sa patay de suga na ni Michael siguro gapuway do tanay isaman na ano ko tuya kana nangatok tapos ambal ko na kaya ambak ko dang dia Henson malaway tanang man almost 1 month to tanang ko na nga way tama kay maway ni Henson hambal na di gin never mind ko ano ba ko nasa nga almost 1 month kun ko nga dang hambal na ikaw imaw na amot hambal ko tapos amo to naguli kami. Pag-abot ko sa balay, naghambal ako nga nakulbaan ako. Nakulbaan gid ako. Inlang-lang pa ako kadang bana ako agtion kung nga may pagay ko na Saraganyos. Kung Saraganyos sa patay to eh. Amo kung daw mga dinamuhal na mo tong istorya ma'am. Di karon dang hindi gid ko mapahamtang. Ginakinunta ko bugto na nga dya ang kusino nga online sa nga kung pwede nga magdulhog siya bala. Na amo to nga ginguta ko bugto na isa mangkot ko kung tiya suto na hambal na waay amo ko suto mo way kauli diya kana ako na idaad siya dagit gaturo kana ako kung gabi mamuhay kung mauli data sa boarding house na mailis lang siya tapos manglaba rest lang gamay balik siya kana ako sa lechonan ma'am kay vibes gila sa nakatang bata ako nga 3 years old daan ang gamay ko vibes gila sinanda kada nga duwa ti after kada ma'am dang digid ko mapamtang nagpa-blatter da kami Domingo dudang adlaw nagpa-blatter da ko yung makuha dun tapos ginpa-post ko sa MDR nga missing ay di gusto ko siyang makita mo kay basi kung may makakita bala amo tambal ko nga dang missing siya tapos dang may nag-comment ma'am nga kuno may nakakita kuno kana sa may may pasi nga why na siya kuno sa galingon na di pag amo to ma'am nga daw nalipay ako although nga hambal ko nga biskan why siya sa galingon niya buhi siya buhi siya at least hambal ko buhi siya ti daw na nanhan ko gawa ka pag-asa gid nga dang buhi siya balahaw. Tapos amo to ma'am nga dang doon nga amo to dang ang natabo lang nagpa-blatter din kami so kasi amo to Domingo man ko nag-open test may pasi timingan nga tuyaman ko sa may pasi pagtawag ang MDR kanakan nga naghambal ang MDR nga mamambal na lihok ko bichik sa may Palawan may nabaton kami nga initial nga info nga diyan siya kuno sa may sa may Palawan sa may gilid kasing bahan nga way na siya kuno sa galingon niya hindi siya kuno puslan ka lutak ti daw ko daw bisan paano nalipay ko kay kasi tawag bala nga siya dang buhi pa siya ti halian mo to ma'am halin ka to ma'am namon doon gina-share ko po ang picture na tapos kada kita ko katawo kita ko ka driver kang motor ang tricycle to sa may pasi ginapanamangkot ko kung basi nakita na blay na blos bro kung negative kita na ma'am negative ta na pero ti amo da nga may nag-comment kanito ya nga nakita na kuno kag ginistorya na nga why kuno sa galingon na that is Domingo nga adlaw ti amo to after ka to dang sige halin ka ng Domingo tapos pagka Lunes may naghambal nga tuya dumakuno sa Niway gin travel naman ma'am halin sa may Pasi Dueñas Pututan Mina Haniway bakal balik kami sa may Lambunaw balik Linog balik naman kami sa may Pasi negative man Japon ma'am amo to hambal kung ginakulbaan kita kun nga hambal ko basi ulo kung patay do bala tanahaw amo hambal ko pay kaya amo hambal kay ban gani nga parayo lang nga makabay panghawaay kaya mo to ma'am nga dang asa doon nga bisan din lang kami ka kung pwede nga namon zero info kita na ma'am amo dang why gid nagsulod sa uto ko nga may sala may may kontra siya thank you gid nga may sala siya or why gid
K5, nabatian naton si Ma'am Elsa Perez, ang tiya ni Henson Lebuna, Henson Latoza Lebuna, nga amo ni ang biktima mga ka-K5 sang kung ining nasa puan patay, which they believe nga may foul play. Positive sila nga may foul play mga ka-K5. Okay, ang madamo no sang pilas sa lawas. May sugpon da ka-K5 ans, dira yan agin states ang siling tiya kung ano ang mga nakitaan nga mga pilas sa lawas ang siling biktima nga si Henson Latoza Lebuna. Yari pamatian naton liwat no, si Ma'am Elsa Perez. Balik agina, nang paano kami sa Pasig, ay dapat ma-review kami kang CCTV sa may Jollibee sa Pasig. Nakaabot na kami sa Pasig, gintawagan kami ni Kap, ang kapitan sa Rizal Ilawod na. Gintawagan na kami nga may bangkay diya sa may patio nga nasapuan. Tignan na palantaw kung siya or hindi. Na, tamo to sa par kami balik dayon ni pag abot namon diya, ginsurong ko gito ya maskin mabaho na siya, ginsurong ko gid ma'am kay gusto ko gid makita kung siya gid man. Di na gid mami na confirm ko nga siya gid na ma'am. Paano mo na identify? Sa legs na ma'am, kay actually kada sa short ko dabi kung kaisa nga daw halong-halog bilang na kami panawan kuming white shirt kay Liz kung kaisa di ba ang gamit na sa boarding house na. Napasuksok ko yung shorts ko kana mo sala kami kadang shorts kung kaisa kada. Tapos sa chinelas na ma'am. So ang short ya kay na ginhulam niya si mo. Hindi, imo kami kato nagbakal. Shorts na nga to, imo kami kato nagbakal. Tapos ang bayo na ma'am, amo gito ya ko kana ay amo to ya bayo na sa 7-Eleven nga. Tagalina. Tapos ang legs na kachinilas na gid confirm kita na ma'am nga tanagid na hiti syempre mayad kung why kami kay why pa halin sang gamay na abi ma'am gid kami injan gid doon. Ano gid ang nakitaan sa lawas yung mga pilas-pilas Nakita ko ma'am, I don't know kung insakto ng ko, pero nakita ko dabi nga why na itsura niya. Tapos ngipon niya na lang. Tapos ang ngipon nga tambal ni Sir Kagina kulang na duwa. Na tapos ang sa dire na nga part may pilas, sa dire na nga part tapos sa dire na nga part may pilas. Dire na part mo pilas niya kag sa dire dugan may pilas. Dang dire daw I don't know kung insakto man ang sa utok ko lang nga sa utok ko lang sa akon lang nga side basi bla kung ginggol-gol bala liog na pero why man nautas mo ang liog niya may pilas may pilas o kay ginsulod na siya kaulod dabi mo tamo na ulod pero makitaan gid niya do may do nagulgulan sa hindi mo ma'am kitaan nga ginggol-gulan siya ma'am kay waay na itsura niya na lang, skull niya na lang. Ang kadalumon sang pilas niya amo na nga di ko sure kung utod buwak na pay basta dalom ang niya ang pilas niya. Basta damo pilas na sa dire sa dire niya dire niya nga part sa daw dire dalom daw diya ka daw. May pilas siya kaya ang bayo niya gisi mo. Oo, nagisian. Nagisian ang bayo niya. Pagpati ma'am, hindi lang isa katao. Hindi isa katao, kay kung isa lang katao, sa insakto lang nga istorya, kung isa lang katao, magatubang ka na, kaya na magpalagyo, kay kabalo siya yung mga lima, kabalo siya magsagang kung ang self-defense, kabalo siya mag-self-defense, so feeling ko hindi lang isa. Pag basi kong ginhigdan bala iya kamot or sakon lang yan. Decompose na ginagyan nga. Oo. Kag amo na nga decompose na iya nga lawas hindi umaano doon kung pa iba na nga mga lago pay feeling ko siguro basigin lampusan siya isip ko lang basigin lampusan siya kabato nagkrabingaw unto na or line do kasi may gingamit man nabing matalong nga mo tong kutsilyo gid man may kay dako bala may picture ako sang niya sang dako bala pilas na dire niya dire tapos dire niya pa basta gid mabalaan mo gid nga siya grabe na gid grabe ang brutal ang nga pag gid na pagsaksak ko pa hindi time ko nga pagsaksak pa bas hindi man buno lang siguro kaya nakon daw ginsaksak na hiti amo gid kada mo hanggod pilas na diha pay kung amo gin pilasan na to sa tuhod ay parang hindi siya makapalagyo
Di ba may chance na Ay kung why na lang itong impilasan sa tuhod, kung sa iba na lang itong apart, may tendency nga makaplagyo. So, feeling ko nagbato siya kay sa diri ng apart, may mga kutsilyo, may mga agi ang kutsilyo. Hogin sagang niya, kay kabalo siya may magpangalima. Kabalo siya magpangalima, kay danggamay pa siya daan ang tatay ko, gina-training, namon kay tiagi siya mo. Pero ano ma'am ano may kontra siya? Why siya kontra ma'am, kay very friendly gida siya, kag hindi siya expose sa iban nga agi nga kilala. Although kilala siya sang agi, pero hindi sa paralagaw gid nga ngay kadang iban nga babad gid siya bala sa lagaw, bala mga lagaw man siya, pero balaan ko ya kung din siya kadto. Balaan ko kung din siya kadto, kay galasin siya sa sakon. Pero anong ginatanaw ni ma'am nga possibly may kaakig sa iyan do ano tanaw ko, feeling ko daw love triangle siguro. And then money involved kasi. Ano may utang siyempre, siya? hindi. Wala siya utang, ma'am. Wala siya utang. Ang namin ko nga money involved is, siyempre ba si Wais na nagkasugtanan kalaki sa about sa payment balaw? Sa love triangle or feeling ko kung love triangle, di dapat ang laki nga tunog yun lang, hindi na guro pagkaroon to ya doon mo ka da, basta iban nga lalaki or hindi lang ko sure. Ay, ang ginanahan ko lang is, gusto ko lang makilala tong lalaki nga naging, naging boyfriend na, naging partner na, hay nga pero wala kagi pang pakilala sabi sa inyo? May ginpakilala siya kanakon, ma'am, pero taga ibang bansa. Then nag-send ka kwarta. Nag-send ka kwarta tong lalaki nga to, pero akon nga ngaran. Nag-send siya daw. Pero lain pagid ang taga-dirila sa Kalinog man. Ang nag-send ka kwarta? Ang daw, ma'am, taga-Tabukan, Kalinog. To, ma'am, ang ka-third, kaamo tong ginagamit na ang account ka lalaki nga, I don't know kung nag-swap sanda or ginhatag lang ka lalaki ang account na. Na amo to nga amo kada nga para nga dang maka-chatanay sa nang duwa pay sa time nga to daw di lang gid ko sure kung ano gid ang natabo pero nagpalapit man nabi sa inyo ma'am or nag-coordinate man ang iyang partner nga amo ni tatabo sa iya uay kay hindi ko kilala ang lalaki, hindi ko kilala. Sino ang possible lang nga nakakilala sa mga ang possible lang gid nga makakilala sa laki is ang friend ni Michael nga si Maika. Kasi si Michael ba si pwede man niya kakilala? Maybe. Pero ang kuan kita na si Maika, si Maika ang kachat ni kalalaki nga tumo nga ginagamit ninson ang account. Si Maika ang kachat nga the time nga gahagad nga malagaw sanda. So subong ma'am, anong kung makatanaw mo na ang suspect or mga suspect, ano gusto mo ipalabot sa ila or panawagan sa ila? Ginapangayo ko lang ma'am nga kung pwede matawaan lang balak kahustisya ang ako nga hinablos kay para kanakon ma'am balaan ko nga why siya itsala. Pero hindi ko man mabalaan ang sulod kautok ka hinablos ko kung ano ang iya nga ginhimo. Pero although nga napatay siya, ti dapat sabten gid ang ang ako sino ang nakagahimo kasala nga to ato ba nga nagidaadi na gapangayo gid ko daad ka bulig no nga matawan ka hostisya kung sino man ang ang nakakilala or nakakita nga before siya nagpanaw karang Friday basi kung nakita nyo siya kung manan nyo kung sino ang nakakita ka na gapangayo gid ko kabulig kay gusto naman matrace kung sino gid ang last na nga nakaimaw before siya napatay kay tiyan mo tong nga to ang insidente nga lang natabo ko na daw hindi ko magpati nga nga napatay siya dayon sang Friday daw hindi ko mapati nga Friday nga dayon sang gabi ginpatay sa mga ka-K5 namat ka ninyo ang part 2 sang interview naton diri kay Ma'am Elsa Perez. So may gina-mention diri nga certain Michael mga ka-K5 nga allegedly amo ning ginrason ni Henson Libuna nga tawag na ginhapitan niya bla magin laktan sila. That is why nga wala siya nakalusot sa iya sining pagkaduha supposedly magakaon sila mga ka-K5. That is why we will try nga makuha man diri ang side ni Michael although nga wala man diri gina-pinpoint sang pamilya sang biktima nga si Michael na be involved mga K5 pero sa social media ang tawag na mga netizens dira they are tawag na pointing out or tawag na
They're thinking possible si Michael involved sa sining incident. That is why bukas ang aton sining nga tatapan and we will try no by tomorrow nga malabot ang ining pahayag ni Michael mga ka-K5 no, although nga wala man tuod no nga ginpinpoint na ginhambalang man ang iya sining nga pangalan nga amo ni siya ang natawgan abi or nakatawag gining si Hanson sa iya sining pangatuwa karang hambal nga si Michael ang iya nga upod. So matuod-tuod yun man bala nga upod niya si certain Michael nga ni during that time, or maybe it is possible nga ba si lain man ang upod ya ginrason lang ining si Michael. It is because nga tawag na masaligan abi man si Michael nga okay ara ka dira. O sige, kay upod mo dira si Michael. Ang mga ka-K5. So we'll reach out no. Accordingly, nagkadto dito personal ining tiya mga ka-K5 isang siring biktima dira sa may balay dira ni certain Michael nga ni. Mga ka-K5 kagagin panginwala ya or ginambalya diri nga almost a month na sila nga wala naga-updanay or sa ila sila sa karayapa wala naga-imaway mga ka-K5. So may information nga nagpadulong man dito sa may police station na ini si certain Michael to clear up himself mga ka-K5 do no nga wala man diri naton gina-pinpoint or wala man diri mismo gina-pinpoint sang sang pamilya sang biktima, but because no nga naka-name drop sila ang mostly sa comment section subong they are pointing out mga ka-K5 na maybe this Michael, the certain Michael is involved. That is why we'll try to reach out sa iya ng ka-K5 agad makuha man diri ang iya side or ma-clear ang iya sa nga pangalan kung ano man nang dapat nga clear kung wala gid man sila nag-updanay mga ka-K5. So i-check man nato ang latest diri sa investigation sang kapulisan. This time ay part 3 kita diri sang interview sa kay Ma'am Elsa Perez mga ka-K5. Kung ano balang pagkilala niya sa sining biktima nga si Hanson Latuza Lebuna. Good evening, Sir Arnel Elevensione. Wala gid sanda na luoy, gin patay dagid, gin ungod gid siguro pat yun, way mga konsensya. Naghimo sa iya, din gid na sila makadto man, magwa gid na ang matuod kung sino gin ang nagpatay sa iya. Naluoy man ang taga-dira, man guro ang nagpatay o kung iban nga lugar ang nagpatay sa iya. Pero ano bala ang atraso mga ka-K5? Ano bala kadalom ang kakig nga nahimo ni nila? Nadualos ginimo bala nila tungin tawag na tugin baboy nilang lawas ng sining biktima nga si Hanson Latuza Lebuna. This time, balikan nato no ang tingog ni Ma'am Elsa Perez. Kung ano ba lang pagkilala niya, may kontra ni bala siya, may mga history mga ka-K5, pero personal no nga mga handom pa niya kung tani sa kabuhi ni Hanson Latuza or Latuza Lebuna. Aging kay agi agi kay ano kami mamudang ang pagkilala ko kana dabi ma'am ano siya friendly pero pag abot sa love life na hindi siya kun nga naga-share bisakan kay sino balikan ako lang gid siya ga-share ma'am kana ako lang gid ga-open kung ano diyan tapos ginapabasa na kanakada tapos kung kaisa kada ginakadis ko da ulo na ginaamo ko da hambal ko na makusigihan daman mula kun ko kung ano kanimo pero sang time ta na nga to ma'am dang though ay siya naka-open up panakan hay TBC ako pay ang pagkakilala ko kana ma'am ay siya gainom ay siya gapanigarilyo as in ay gid siya bisyo ma'am amo da nga daw kasakit gid batunon nga napatay siya nga way bala it karason-rason bala ma'am nga ti amo lang kada napatay siya nagpanaw siya way sa kauli napatay siya dayon bilang isa ka estudyante ma'am bilang isa ka inablos kag bilang bata man sa ilang ginikanan ano na siya kasi kang tao. Ano na siya gay ma'am, friendly siya, tapos hindi siya sa pamilya, yung bulig-bulig man siya. Yes ma'am, why na siya kapabaya ma'am, muna hambal ko kanina, amo na hambal ko kay na ma'am nga, ang bata ko nga gamay, close gina sanda 3 years old ma'am, hay kung din ko mag-adto ma'am, tuya gina siya ma'am ya, basta why hindi lang siya busy, hindi siya ano sa eskwelahan na, kag kung available lang siya nga, halimbawa, why siya ribanan ma'am, kung din ko mag-adto ma'am, go-upload gina siya ma'am ya, kayang biga na gani, biga ko man. So, close gid kami nga duwa ma'am, amo da kung kaysa ginamunuhan ko lang siya nga. Nabuligan naman sa amo na nga close ka kay ginabuligan yes, sa pagtuon niya. Yes ma'am. Kung kinanglan ang yes, third year siya. Kay kung kinanglan na financial, hindi makutdalok ma'am, gatao man ko kana tapos kung man siya sa imo. yes ma'am. Tapos kung halimbawa mga big amount kinanglan na ma'am, bara siya nga tapos ra makoy baydan ko magreban ko.
Amo na siya, tingin ko mag-reban siya, ma'am, barato man lang mo, tag 1.3, May tag parlor 1.5. yun siya, ma'am. Wala siya parlor, ma'am, home service lang siya. Pero kung halimbawa mga malayo iya customer ng mga client, kakadto siya dyan sa may lechonan, kung ma'am bali dara na dyan, kag dyan na lagi na riban. Tapos nga tawaan lang ko kada sa may kuryente ko. Amo lang gid daw, ay gid. As in, pagkakilala ko ka na gid, ma'am, iskwilahan, balay. Amo lang gid na siya, ma'am. Oo, riban kag manicure, amo lang gid kay dang do hindi siya gid kon nga aswa nga lagawan nga classic agi. Lain ta na kay ibang agi nga bahala din ko din maghanay. Boy siya dabi kay ano, may sa ano sabay sa wala siya bisyo. Ti kung amo na siya nga daw naburingan ang iban nga agi nga updon siya kay way sagap inom, way sagap panigarilyo. Amo na kung lalaki lang gid niya. Ti amo na nga ambal nga muna pag-abot sa lalaki, hindi man kon nga na ko ang cellphone na kay kung kaisa na basa ko mo dayo kun sa cellphone na syempre natural dat na agi na natural lagi dat na lang may mga lalaki na pero why kung may nakita nga lalaki abi nga taga diya nga nga na open up na kanakon why amo lang tong kaisa ni Barahon nagmuno sa third party ay kilala ni Barahon dang agi. Ano to nga handom, ma'am? Ang gusto na kita na ang handom na kita na, ma'am, is makagraduate siya. Kay kung makagraduate siya, ma'am, natingwa ng baka sakali nga may magka-cum laude siya, hambal na kanakon. Kung mag-graduate siya, si mama na mamarcha, ang kalo na amo lang daakon. Amo lang hambal na kanakon. Tapos hambal na kanakon, tawaan mo ko kadang tawaan mo ko kadang garland, tawag ang kwarta na blan, tawag garland, money garland, tawaan mo ko ka money garland ha, tapos hambal na kanakon, dapat ng libo man, amo hambal na kanakon. Hamba ko, sobra ka man, pwede ba intihin lang para daw daw malabog gawa. Daw nga mo pa mga istorya, alang-alangon naman ng istorya. Kaya kung mag-istorya na, ibig kami, ma'am, open up siya sa seryoso, ginasabat ko siya sang pabalang na istorya nga kores-kores mo. Hamba ko, okay daw, hambal ko ka nagdata, ay importante, hambal ko mag-graduate, ikaw, kung ko hingabot, nga, akin hambal ko ka, tapos makukun ko nga, why mati, amo ka da. Dabi ma'am, gusto na makatapos siya sa pag-eskwela na, kay gusto na matisda siya sa Pasi, kay kung makatisda siya sa Pasi, ma'am, gusto na gid nga mag-abroad. Kay gusto na kung sa abroad na siya, siyempre hanggang sweldo na, mabuligan na ang bugto na, ma'am, nga makuha exam sa army, kay kung graduating next year mo, grade 11, ang manghod niya, ma-12 na siya sa pag-graduate sa 12, ma'am, gusto na mabul ka exam sa may kay tikap mo subong niya manghod, ma'am mo tiyan mo na gusto na nga makaplastar gid ang ginikana na, ma'am, sa ginatawag nga matawhay balahay marayo bala, ma'am, ya lugar nga marandig, ma'am, tag 500 na ya pliti halin si Wanwa pa. Mga ka-K5, nabatian na Tondra ang pahayag ni Ma'am Helsa Perez, ang tiya ni Henson Latoza Lebuna, nga nasapuan patay dira kay nano sa may barangay Barrio, Kalinog, Iloilo. According diri sa panaysayon man ni Ma'am Helsa, accordingly ang ila ginapatihan diri nga possible motive o kung motibo mga ka-K5. Isa diri ang ginatawag nga love triangle mga ka-K5. Love triangle mga ka-K5. Paano dinahambal ni Ma'am Helsa? Accordingly, doon naka-open up ang ining si Henson sa isa niya ka-friend nga may ara ni siya sang partner. Pero wala ni niya ma-introduce ang ining partner o kung ining lalaki, mga taga-Kalinog man mga ka-K5 sa iyang pamilya. One time, samtang nagaulo istorya sa iya sa nga mga abyandra, no, nga members man sang LGBTQ. Accordingly, tidugin pakita, iya na balang iya sa nga tawag na nga cellphone while showing her messenger mga ka-K5. Grambalya, ariyo, may nag-chat dari sa tawag na sa migo ko, sa partner ko. O ginahagad ya ko no maglagaw, kung ginahagad ya ko no magpanaw, maglakat nga sila lang. Mga ka-K5. So, ang tawag na, ang isa sa posible, dito nga ginapanumdom man rin sa pamilya,
may possibility nga base drigin confront ya abi no nga muning certain person nga nagtawag na nga nag-message sa iya sining amigo kung may chance man nga base kuno naluyag atong persona sa iya sining partner mga ka-K5. Ang ikaduwa diri mga ka-K5 nga ila sinidiya nga ginatan-aw base nga mayara sang money involved. Paano na ito naambal nga money involved according man rin sa tiya nga si Mrs. Helsa Perez. Accordingly, base diri ambal ni Ma'am Helsa nga wala kita kabalo kung may gin transaction siya abi nga isa ka lalaki o kung base ang partner yaman mismo o tapos may ginatawag bala nga bayranay mga ka-K5 o kag wala sila nagsugtanay sa amo to nga bayad mga ka-K5 o kag nagresulta nagbaisay naginaway so mo ng mga possibilities o ba ng mga motibo nga ginatan-aw diri sang pamilya mga ka-K5. Kaya according man diri sa tiya, ano wala man siya nabalaan abi nga may nakontra, may record nga naginaway. Kaya usually ang routine ko ni Henson is eskwelahan o kundra sa may West Kalinog, tapos balay o kundra sa ilang boarding house kag sa balay sa tiya ya. Kag isa pag diri nagatawag na naga-home service na siya no, nagapang-reband na siya mga ka-K5. O kung base bla wala lang sila kabalo nga may mga tao kung may tao nga nagadumot mga ka-K5 o sa kay Henson Latosa Lebuna. So kung makitaan diri ako sa panasayon man sang sining tiya nga damo sa pilas at may mga ginulgulan, may mga madalom nga mga pilas tugasang or posible gingamitan sang kutsilyo mga ka-K5. It means may madalom nga kaakig. O hindi mo man nga basta-basta ara ka sa normal nga paminsaron. Mga ka-K5 hindi mo naman na for example kung akig kagin man. Mga ka-K5 nga nabaw na abi man nga mga pagbinaisay, nabaw lang nga mga pag-inaway mga ka-K5. Amhon mo gito lawas ya, halin sa ulo, halin sa babaw, pakadto padalo, may mga pilas mga ka-K5. So, ipa-autopsy sang iya sila nga mga himata ang lawas dari ni Henson Latosa Libuna o kunin 23 years old nga nasa puan patay mga ka-K5. Ang problema nila subong kay dako tani nga bulig ang iya sining cellphone mga ka-K5. O galing kay ang iya sining cellphone wala naman ma-recover o kung wala naman makitaan mga ka-K5. So ano bala, gindala bala mismo, ginbit-bit o kung ginhaboy sang sining nagpatay sa iya o kung sa mga posible nagpatay sa iya mga ka-K5 ang iya sining cellphone. Kay mangindako to kung tani nga bulig to determine sinuning gin pang message siya, may mga previous nga mga conversation, may mga gin pang tawgan antes siya madula mga ka-K5 sang Biyernes nga daw May 23 mga ka-K5. O galing kay ang problema man subong they are trying no, nagapangayo sila sang bulig kung sino ang posibleng maka-retrieve niya abi no sang iyang messenger account o kung maka-open sang iya nga Facebook account mga ka-K5. O galing kay according sa pamilya nagaswap kuno bala ako nagabayluhan na isang account ang ining si Henson Lebuna kag ang iya partner nga mayaraman sila nabalaan nila ang address mga ka-K5. Pero wala sila ka personal nga kilala kung sino gid man yung iya sa nga partner. So basi kung ma-retrieve gid man may possibility mga ka-K5 nga basi na-delete sang partner o gin-delete ang conversation mga ka-K5. Kung matuod-tuod ikaw to nga partner or karelasyon, nobyo, abi, kung ano man dirang inyo sila nga relationship.
nakitaan mo dabi sa social media, ginbalita, impossible man na nga, hindi mo mabalaan with your common friends or your friends, sa mga tao mo doon sa palibot, tira sa may area sang Kalinog mga ka-K5. Kung ikaw ang partner niya, so possibly basta nagpalapit ka na right away. O dibla sa area, o kung dara mismo sa tabuan, o kung sa diin siya nasapuan, o kung mismo, nagpalapit ka sa pamilya nga, ma'am, o tita, tito, ako gali ang partner ni Henson, inyo sila nga hinablos. O, mabulig ako, anong pwede ko mabulig para sa investigasyon? Kung anong mabulig ko, basi may mga mahatag akong information. Considering nga siya ang may access man sa account ni Henson Latoza Lebuna. So, ang pamangkot, diin na bala ng iya sa nga partner. O nga, wala nag-coordinate dira sa police o kung sa pamilya mga ka-K5. Amon anong mga possibilities o kung mga anggulo nga ginatanaw naton. So mangindako tanin nga bulig. Kung ma-open ang iyang account, problema lang. Base may mga napang-delete na nga mga conversation o kung history. O galing kayo, for example, ipa-check mo na sa expert o sa NBI dra or sa RACU. Maybe they could retrieve mga ka-K5 and maybe it would be a great help sa ila sining investigation. So mga gabi, actually nakita naton, naabtan naton kay na, no? May iba, may lain-lain nga mga areas nga gina-check nila isa-isa ang mga CCTV footages that could give lead, especially dira sa palibot sang sining patyo, no? O kung sa sining katubuhan nga kung sariin siya nasapuan nga wala na sang kabuhi mga ka-K5. Ito nga na-check isa-isa mga possible entry points, ang exit points mga ka-K5. May nagsulod ba lang ang mga salakyan, may nagsulod ba lang, naglakat-lakat balabi nga mga tao mga ka-K5. O galing kay mayara tutuod do sang isa ka pribadong sementeryo o dira sa may area sang Kalinog, Iloilo. Mga ka-K5, may mga CCTV sila dira, pero ang problema sang Friday or actually Sabado na gani, no? O kung sang Sabado na sang kaagahon around 12 a.m. up until 1:45 a.m. nag-brown out dira sa may area. So ang problema, the possibility is base nga na-timingan nga sang pag-brown out nga ato during that tawag na duration sang brown out, base amo tong time nga nakasulod ang ining mga personalidad, ang ining mga tao mga ka-K5. Pero damo pag ita sa mga CCTVs man nga pwede ma-check sa mga ginpangkanan, sa mga ginhapitan. Kung base may mga nahapitan siya nga na-familiarize sa mga tawag na sa mga tao dara sa mga kalanan, ang itsura sa mga kaupdanan niya, whether lalaki, whether LGBTQ, whether babahi, kung ano man dara mga ka-K5. So amo din nga mga insidente ni mga kaso mga ka-K5 kabay pa nga maididan ni sa investigasyon sa aton sa nga kapulisan with the leadership dira no ni Police Major Miles Geron, no, dira sa may area no sang Kalinog, Iloilo. Good evening, Sir Romeo Sobere and Sir Benny Hermano. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. Alas 11 punto na sang gabi. Minom ka mo dra sang D3 Bayo, agod proteksyon sa trangkaso, sipon, hilanat kag iban pagid nga sakit. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Militang Uy, kag sa mga malapit nga butika sa inyo lugar. Standby mga ka-K5, magapanumbalik kita diri sa aton sa nga programa. Diri lamang sa programa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, bumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalang tao, pagpangimon ang motibo sang krimen.
Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama Ako na eh, di ako ka. Ano? Wala na ba tabos ako na. Luha ako. Sabi mo naman Pasko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko nga nakabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ako na Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Naging daan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulog-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Mag-inap mga nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka-K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon.
Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa Lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, yapang bunyak man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. Sabi mo ginabas yan naman na. Oo, pero ko mati lang kanisa kakadlaw lang kani ako nga ako lang nga asawa. Ako gali si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, naga-start sa Barangay Banuyaw, Lapas, Iloilo City. Pero may nga nagapamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya, mga lingwahe, lagal hindi ko abi kabalogin mag-kraya. Pero manami bala sa Balatsagon, kay bisan din ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila,
taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. So, ang na-excited sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila. Wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo ka to, ma'am. Ay, mamati gid kami. Ay, ma'am, nagdaog ako. Present, present. Gamawa kami na. So, naga-banding-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WVTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon na nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-remit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pag sa ilang nga pandabaho hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa Dalanon may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape mga kwarta nga nadagan nila ginatipon na nila ma'am share tayo dito ma'am mga pikita mamahaw kita gabakal sila sa mga pizza so ang K5 ga help man sa amon we're in nga mag broadcast sa isa ka namon sa liwat ako si Sheena May Pagulong Novelonio nagaobra diri sa WVTC hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Aporo de los Pueblos no nananamian ko na sila kaya kay Sir Rega kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya o po doon magasagad ka kwan sa komentaryo sa ilang nga programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 iguguro nga kwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Ang subong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay halin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sagaya. Bala na mga kikaingod na mo na basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay dagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya, nagayuhom ako na bala, ang balas ng tao, yan lain, magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla, bisan ng mga kapigado man sang pangaboy, pero at least may makabuin-buyan sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko, lipay na ko na ya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita del Prado, solid nga taga K5 88.7, kampiyon. Antiviral and bacterial specialist DTX Coffee Mix at Extend Food Supplement for Men. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. 16 minutos, makaligad ang alas 11 sang gabi. Good evening dira kay Sir Romeo Sobere. Nagapamati diri sa aton sa ringa pagpangalagad. Sir Benny Hermano.
Nakaluoy ang biktima o gani Sir Benson. Amo na nga kung kaisa maglakat-lakat, bala ka mo maglabot ka mo magabi or tawag na, malabutan ka mo mga kagahon, mga ka-K5, dapat tawag na, secure nyo gid ang inyo kaugalingon. Wala kita kabalo sa katon siring nga palibot kung sa mga maupod mo abi, no? Mga ka-K5, despite nga tawag na, for example, bago lang ka mo ka-updanay, bago lang ka mo kakilalahay, maglagaw-lagaw ka mo dayon. Kung sino man nga mga personalidad, mga ka-K5. Dapat be cautious and of course, be careful. Mas mayon na lang, hindi ka mo magpagabi, hindi ka mo tawag na, magwa da matag kaagahon, tawag na, kadto pa ka mo sa mga dulom nga mga lugar. Wala bala assurance kung ano matabo. Sir Prince Josh Loria Lazanas III. Mayang gabi, Ma'am Kim, watching live sa may Kayan West Lambunao. Kay SB Hamson Lazanas Ikaza. Kag sa Nagapughanan Lambunao kay Sis Jinky John Maestral. Ang balya, very sad news gid kag sa taga Kalinog. Dapat gid may maid-id nga investigation ang Kalinog Police. Latosa ina siya, Ma'am Kim. Yes or no? Ano na siya ang Henson Latosa Lebuna. From Jose Lorias Lazanas of Lambunao, Iloilo. Sir, K5 no SP, no? Atong sa ring best junior volunteer reporter. K5 Kim, shout out sa mga graduates sang FINMA University of Iloilo class of 2025. Congratulations sa mga nakagraduar dara. Kung ano man dara ang inyo siring mga kurso, you deserve your degree. You deserve your diploma. Pero ako wala ko gyapan magkuha akong diploma. Sige lang, babalikan ka taka West Visayas State University. Kung naari pa ko di sa K5, hindi ko pa manakinanglan. Ate kung natawag na kung kung wala na ko di sa K5, kinanglan ko na process akong diploma. Nakatanaw man rin sa aton, Ma'am Jane Labuna, good evening. Watching dira sa may mga families, members dira sa may Kalinog. Ma'am Crystal Ann. Christopher Montaño, okay lang man pariente Kim. Wilbert Lebuna, damo abi ko no Lebuna. Richie Baradas, Kirby James, kay Chani, good evening. Dalia Camacho, dra sa may Dapitan, Pototan, Iloilo. Dre sa Puort, San Pedro, Sir Hudlom. Arnel Elevensone. Mala, good evening, always yun ko kapamati sa imo programa. Hindi kompleto, adlaw ko kung hindi ko pamati si mga kumpyun. Kampiyon. Sa mga listeners pa natin dara, Robert Carabuana, good evening. Last time mga ka-K5, makuha kita sang latest nga situational report. Pulo pasensya lang dara kay ka-K5 anon kay nagabihan nakuha dara nga ton sa nga situationer. Pero subong no, tawag na kuha na naton para mahibaloan ang mga impormasyon kag nagakalatabo no, ilayhon na nato ng mga balita nga natipon ni ka-K5 Aaron Refoyo. K5 News FM Kampiyon Report. Ka-K5 Aaron, maayad-ayad nga gabi. Kim, maayong gabi. Kamusta ang buhay-buhay? Buhay gyapon, di ba? Kaginhawa gyapon. Ka-K5 Aaron. What's your motto for this day? Ba motto? Ano ang naga-push sa imo nga magpadayon subong nga adlaw ka-K5 Aaron? Ano man, otherwise, gano'n K5 game do. Bisan hindi lang mo to, bisan wala ga rhyme. Ano ang naga-push sa imo today? To mag-ubra? Sa pagpangabuhi ka K5 Toto Aaron? Ano man? Blanco ka na daw. Wala gid na K5 game. Ate wala sang may naga-inspire gali sa imo, okay? Talaga ba Toto Aaron? wala sang naga-inspire sa imo to live your life to the fullest man na. Mayara kay K5 game ang mga pumuluyo. Okay. Okay, fine. Nakadlaw ka gid ka kay Pantore. Sige ka kay Paron, situational report na lang Anong kakatabo din sa syudad sa Iloilo? Kay K5 game, karon diri kita sa may Haro Plaza. Makita nato no, tiway naman di sang gawa pa nga mga
mga sarakyan nga nagarinabay, titila na lang. Pero tiyan mo na karabanan, makita naton, tricycle driver, nagabiyahe, no? K5 Kim. Kita man diri, apat na mga delivery rider, K5 Kim, ang nagalibot man, no? Diri sa may siyudad sa Iloilo. Nakadabay kita kay na, dira sa may diversion road ng K5 Kim, ang matawhay naman dala nun naton, nagwala naman siyang gawang traffic abi or paginutok sa mga salakyan sa K5 Kim. Sa porsyon diri sang lapas iya, muli no, medyo madamo diri sa taawang porsyon diri sa Huerbanas dit, diri sa may distrito sa lapas, kay di may mga BPO company kito dira, may mga consideration sila, no, na nagatrabaho mga muli nga oras or iba ni sulod nila or iba sa iba nagapamuli na sa K5 Kim. Kaya ari din nagahiliragid no ang mga street foods K5 Kim na nagatanyag sa mga kautoran nato yung mga call center agents K5 Kim. Kaya so parang ato niya panahon arato niya karang ita na wala man sang nagagumgoom gid no nga mga panganod matawhay no kag balinong ang syudad sa Iloilo subong nga gabi K5 Kim. Kaya mo na nakakipay ba, Aaron? Teka, kamusta ang tawag na? May mga police patrol nga nagalibot-libot sa syudad sa Iloilo. Anong tawag na? Wala man so far nagulan sa Bungadlaw, no? Wala ka K5 Kim. Tawhay sa aton nga balibot. Kagabi, wala ka kakanta, dibla? Nabla nagpumisa. Sa mood? Wala sa mood Kim. Subong? Oo, gid, gid. Kaya nakapagod sa kapit na susunog, duway gid dyan ang aton nga, no, gid. Wala na ya dapat. Ya dapat always game na ya ka K5 Aaron. Dayaon ka man ya kung kami ya game na game. Always ikaw ya hindi. Sa K5 Andre, siya na lang makanta ka K5 Kim. Ana? Si K5 Andre na nakim namin mo na yating mo. Si K5 dyan, sa natag na sa iyang cellphone. Napakantahon ta sa. Nagahugas pa di sa nagatrapo pa sa patrol K5 team, no? Ano man naman, wala man nagasabay ni nga akong reporter sa bungman. Sige, balita mo na lang ka K5 Aaron. K5 Kim, ayan na mga balita na tipo naton. Unahon naton no, ang update sa naglungtad diri nga sunog diri sa may zone 2 barangay Salvacion ng Bugabog, Molo. K5 Kim, alas 4:20 kagina sa hapon. Sa rin, no, sunod kay Senior Fire Officer 1, then Mark Makokov, Arson Investigator sa Iloilo City Fire Station. Yan, sa pitatanan ka mga residential structure ang nasunog. Sa rin, 4 na rin ang totally damage. Pagtatlo naman ang partially damage. Ang mga balay nga totally damage, ang inaparangyahan ng Dairihina, Kanha, Jeffrey Kanha, John Salgado, Rustico Ledesma. Samtang kinaparagyahan naman ng Rizal Dayanko Remya. Pulhanan ang kagisa dari ka storage ang Sun Steel K5 Kim. Siriin nagbili naman sa 145,000 pesos ang kahalitan sa sunog ka K5 Kim. Sa investigation, naghalin ang kalayo sa balay sang pamilya Kanha sa likod ng hamtang sa ikaduha nga padalgan. Na fire out aras sa 4:55 sa hapon, kag wala naman sa minapilasan sa sunog. Karon sa K5 Kim padayon pa ng ginatulid sang taga BFP ang rason sang inalinan sang kalayo. Samtang sa balita naton sa ginpatigayon nga drug bypass operation diri sa may barangay Demokrasya Haro, no? Ginpatigayon ni sa Police Station 9. Kung sa rin, no, ang subject isa ka Iloy, si alias Lovely, 23 anyos, no? Sa pulisya na inabaklan sa isa ka plastic susay, sa suspected siya, gamit ang 2,000 pesos, no, nga by bus money, ka K5 Kim. Sa rin, na-recover pagkid sa iya, ang 5 ka mga plastic susay, sa ginapatian siya, bunga nagabugat sa 5 ka gramo, kag 4,000 pesos ang market value. Aminado man siya ka K5 Kim, nga baligya, nagagamit siya sa illegal nga droga, kaya di niya na-income niya sila, mo na yung ginapanggasto niya, sa iya tatlo pa ka mga anak ka K5 Kim. Nagahinonsol si alias Lovely, sa iya na dangtan ka nagpahayag man kaina, nga kung makagwa siya, hindi na siya magliwat sa nasambit, nga hilikoton sa K5 Kim.
Yaron sa karon sa Police Station 9 kay natalana nga basakan sang kaso sa paglapas ng Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kay K5 Kim. Kag K5 Kim amo ni ang mga balita no nga nakuha naton diri sa may syudad sa Iloilo. Kag nga balita nga dunong gid sang karuan sa DTX Coffee Mix may kape ka na naka-detox ka pa. Kupod sa patrols kay K5 Jason Talaron ako naman sa K5 Aaron Defoyo. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko kagangawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Thank you so much, Aaron Refoyo, K5 Aaron Refoyo, sa aton siring patron. Mga K5 diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. According sa aton siring mga otoridad, mayara diri no sang tawag na sang kaso sang monkeypox. Mga K5 o kag may pila actually no kapahanumdom diri ang aton siring Iloilo Provincial Health Office kag Iloilo City Health Office man mga K5. Pero ano bala no ang ining monkeypox? Sa K5 Ans, may ginsad ako na bago lang no. Ang ining official statement ni Provincial Health Officer 2, Dr. Maria Socorro Quinion regarding dili no sa gin-announce mayra sang mpox case sa may Iloilo Province. Gina-explain niya diri mga K5 ano bala ni ang monkeypox kag paano bala malikawan mga K5. Ang bali ni Ma'am Asun Pineda, guro ka power trio si K5 Aaron. Matulog na ko tani pero mamati ko tari sa Golden Voice ya. O wala hindi mapilit Ma'am Asun Pineda. Hindi pagpilito nang hindi ang tao nga hindi mapilit blang. This time, okay na ka K5 Ans. This time, pamaryan na naman nato no, ang pahayag ng Iloilo Provincial Health Office regarding diri no sa recent nga kaso sang siring confirmed nga may kaso diri sa province nga monkeypox. Ano ba lang monkeypox? Ibalo naton with Kondoktora Maria Socorro Quinion. Maayong adlaw sa tanan, ang probinsya sang Iloilo aktibo ang monitoring sang mga notifiable diseases paagi sa aton Provincial Epidemiology Surveillance Unit, kaupod ang aton mga disease reporting units salin sa health centers kag mga hospitals. Based sa official confirmatory test results ng specimen nga ginpadala sa RITM, ang probinsya sang Iloilo may isa na ka-confirm case sang mpox. Ang pasyente wala sang travel history, currently on home isolation, kag padayon ang pag-ayo. Ang mga close contacts ini naka-isolate man, kag based sa aton monitoring, wala sa gihapon nakitaan sa mga sintomas sang mpox. Padayon ng aton disease surveillance diri sa probinsya, hindi lang sa mpox, kundi sa tanan nga mga notifiable diseases na ginabando sa aton sa Department of Health para sa aton timely kag effective response activities para makontrol ang mga balatian. Aton kinabisuhan ang publiko nga magabilin nga kalmado kag maging aktibo sa pagproteksyon sa tagsa kaayong lawas. Aton basahon ang public health advisories halin sa aton health authorities, ang inyo local health office, provincial health office, mga K5 nabatian naton si Dr. Maria Socorro Quinion regarding diri no sa sining tawag na pila ka pahanumdom after confirming no may rasang tawag na sang confirmed case sang monkeypox sa mpox sa Iloilo Province and even diri sa may syudad sang Iloilo ang mayaraman sang kaso. So ano bala ang mpox? Ini ang anay nga gitawag bilang monkeypox. O kung ang isa ka balatian nga kaangay no sang smallpox kung sariin na ang tawag na
nagadulot sa sini amo ang virus. Nagadulot ini isang flu-like symptoms, kaangay na lamang sang paghilanat. Ito ginatugnawan ka mga K5, mga rashes dara sa imo siring alawas nga may mo no mangin maglawig sang pila ka semana antes dira mangin clear mga K5. Kag wala sang napamatud-an nga bulong para sa mpox o kon monkeypox. Kaya usually, nagadula lang na siya on its own mga K5. So according diri sa Cleveland Clinic, ang healthcare experts ang nagarekomendar no nga magpabakuna kung mayara ikaw sang o kung ara ikaw sa higher risk sang ginatawag nga mpox. So, ang mpox may rasang 5 stages. Kung na dari ang stage 1, o kung rin gitawag nga macule. Ang rashes nga nag-start bilang mga flat, o kung matapan ba lang ang mga red spots, mga K5, na nagalawig, tubtob, o kung nagalawig from 1 to 2 days, mga K5. Ang stage 2 naman, amo na yung ginatawag nga papule. Ang ining mga spots, kung mga butlog-butlog sa imo silang lawas, ang nagabaskog siya bala mga K5 o kag nagaulbo-ulbo na siya. Ang stage 3 naman mga K5, ang ginatawag nga vesicle. Vesicle mga K5, ang mga tawag na nagadako na siya nga nagadako, mga rashes nimo. Mga K5 kag dumay arabla siya sang clear fluid. Mga K5 ang ning mga rashes mo sa lawas, and that could also last from 1 to 2 days. Sa stage 4 naman, ang muna yung ginatawag nga pustule. Pustule mga K5, ang naglawig no sang 5 to 7 days. Sa stage 5 naman, yun siya ang ginatawag bilang scabs. Nga nagalawig from 7 up until 14 days. So kung dira na do mga itom, tawag na do itom na siya, do daguan na gid siya mga K5, surrounded by the red skin mga K5 o kung ang imo sining mga rashes. So what is mpox? So ang balbangin naton kaina nga formerly ginatawag siya nga monkeypox, pero diri sa aton mas familiar kita sa tinaga no nga monkeypox mga K5. So ang cases of mpox or monkeypox ang nagakatabo regularly kung endemic in parts no sa pila ka mga bahin or area dira sa may Africa mga K5. Pero ang outbreak nagakatabo man mga K5 sa iban nga mga lugar sa nalain-lain no nga mga pungsod diri sa kalibutan. Ang outbreak nga ginatawag amo ni ang pagtimbo o kung pagsaka sang kaso nga tawag na hinali lang bala no. Wala ka mag-expect nga gulpi lang siya magsaka damo na tawag na infect sa siring ginatawag nga balatian nga monkeypox. So mayara sang 2 types o kung 2 subtypes sang monkeypox. Amo ni ang una, ang clade 1. Ang clade 1, clade as in C-L-A-D-E, clade 1 mga K5, ang endemic sa may Central Africa. So mas tawag na makatuga pag inesa sa mga serious nga mga tawag na nga mga simptomas sang sa clade 2. Ang recent outbreaks so kung mga pinakauli nga mga outbreaks sa clade 1, ang hindi man siya amo na kaano bla no mga K5 ka-fatal kung manubo ang numero sa mga nagkalamatay. Ang clade 2 naman ang isa ka endemic dra sa may East Africa. Mayara sang global outbreak sa ginatawag nga clade 2 mpox umalin sang tuig 2022. Kag less likely pag no kung manubo ang chance of tawag na kung manubo ang cases of fatalities so kung nagkalamatay sa clade 1, mas manubo pagid ang possibility for death mga K5 sa clade 2 nga subtype sang ginatawag nga mpox o kung monkeypox. Ang outbreak mga K5 since 2023, mayara sang outbreak sang clade 1 mpox dira sa may Central and East Africa. Since 2022 naman, mayara sang ongoing outbreak sang clade 2 mpox nga nagaapekto sa mga pungsod sa bilog kalibutan mga K5.
nakabalhang no sang 1,700 reported cases sa Estados Unidos o kon United States mga ka-K5 sang tuig 2023. So in total mayara mga ka-K5 no sang over 102,000 ka mga reported cases sang Clade 2 Mpox sa bilog nga kalibutan sang o kung humalin sang 2022. Ang pinakauli nga outbreak sa US antes ni isini mga ka-K5 ang natabo sang tuig 2003 o kon 2003. So sari no 47 ka mga tawo sa anom tanan ka mga estado dito sa may US ang na-infect no sa ginatawag nga Mpox. Sa halin sa pet nga o kung sa prairie dog sa mga ido pa mga ka-K5. Sa rin, hindi ang tawag ng paglaptasin is not from person to person, kundi na ganin ang iban sini sa ang ila sini nga Mpox case ang 2003 o sa isa ka breed sang ido mga ka-K5 dito sa may Estados Unidos. Pero ano bala ang sintomas ng sining monkeypox? Ang sintomas ng monkeypox, amo ni ang rashes, skin ulcers mga ka-K5 o kon blisters. Mayaraman rin nagabatyag sang fever o kon hilanat mga ka-K5 o nagapalamanog dra mga ka-K5 ang pila ka porsyon sa imo silang lawas. So tawag na lunatog na one ikaw nagasakit ang imo nga ulo, nagapalang luyang imo sini nga mga muscles mga ka-K5 kung nagabatyag ikaw sa natawag nga fatigue. So hindi tanan nagaka-develop sang Mpox mga ka-K5 o kung hindi tanan ang naga-develop sang tanan nga mga sintomas. So pwede ni siya no nga lain-lain ang pamaagi o kung lain-lain ang imo sini nga experience kung ma-infect ikaw sang ginatawag nga monkeypox. Mayara man sang may rashes lang pero wala sang iban niya mga sintomas. O kung ang other nga mga sintomas o kung other symptoms ang naga-develop lang afterwards o kung on the latter part mga ka-K5. Mayara man sa mga flu-like symptoms, ginahilanat ka dira, kag rashes mga ka-K5. Pero ang iban sa mga tawo, ang wala sang ang iban gani no, ang may na-infect sang Mpox, ang mayara man sang kaso nga wala gani gid sang rashes. Pero nag-positive o kon gin-confirm nga mayara siya sang monkeypox. Ano bala ang nagadulot sang Mpox? What causes Mpox mga ka-K5? Isa ini no, ang infection nga monkeypox virus o kung ginatawag diri sa medical term nga orthopox o kung orthopox virus monkeypox. O kung ining monkeypox virus o kung orthopox virus monkeypox ang nagadulot sang Mpox. Ang mga viruses na magagmay mga ka-K5 ang genetic information in a protective coating. Ang virus nga nagadulot sang Mpox is a pox virus and a member of the genus nga orthopox virus. So, paano ka balaya makakuha o kung paano ka ma-infect? Anong mga possible rason nga ma-infect ikaw sa natawag nga monkeypox? Ang monkeypox o na Mpox pwede nga maglapta through direct contact sa mga Mpox sores, kung nang imo dira mga rashes, sa mga nagabukol-bukol dira sa imo sining lawas from an animal or person. So for example, possible from animal to person. For example, abi ang pet ya o nang iyang hinuptanan. Na tawag na kup-kup-kup-kupan niya dan during that time nga mayara siya sang monkeypox tapos nagpalapit naman sang tao. O possible kay just like sa natabo dito sa may United States before. Halin sa ido, sa ilo sa tao, mga ka-K5.
Pwede man na siya nga makuha mo through contact with saliva. Kung dupla bala mga ka-K5, laway. Ang respiratory secretion sa rin sa imo sining tawag na nga ilong, kung sipon mo dra, rin sa baba mo, ang imo sining dra nga tawag na ano man dra mga badlo mo, sorry la sa gapamati kung nagakulukaon dra, ang imo through blood or bodily fluids from an animal or person. Ang contact with materials, for example, labi, gingamit mo or nasalapay mo dra ang mga bayo, ang mga bedding and towels, nga gingamit sang isa ka persona o kung isa man kasapat na infected sang tawag nga monkeypox. Pwede man siya via vertical transmission. For example, kung nagabusong ka tapos nagbata ka, masaylo sa imo siring bata mga ka-K5 ang monkeypox. So again ang ini pwede direct contact, skin to skin contact, pinagi sa mga bodily fluids naton. O kung pwede man sa mga ginagamit nila, mga kutsara, tinidor, mga bayo. For example, kung gabusong ka, magbata ka, na-infect ka sa mpox, there is a chance of vertical transmission. Ang mga specific situations nga posible nga magresulta sa paglaptas ng mpox, amo ring close o intimate contact, pareho sang pagkupo o cuddling mga ka-K5, ang paghalukanay. For example, may ma-confirm ka na nga mpox, hindi ka daraan ay tawag na, magkupo, hindi ka daraan ay mag-kiss o kung maghalong, o kag hindi ka daraan ay maghimo sang sexual activities o kung sex mga ka-K5. Posible man mga ka-K5 nga makalapta ikaw sang mpox pinagi sa pag-istorya. Face-to-face nga pag-istoryahan ay kung lapitay ka mo. O kung hinali ka lang dra magpangatsi, mag-ubo mga ka-K5, nga lapit ang inyo sa nga distance. Pero less likely o kung madabo ang tsansa nga through this nga mga situations or circumstances, makalapta ikaw sang mpox. It is possible pero less likely o kung manubo ang tsansa. Pwede man diri via skin-to-skin contact. Kung nagduktanay din nyo sa nga mapanit, ang mga rashes yada sa lawas mo, nagdukot man sa imo, or for example, abi ang nakatandog sa iya, nakatandog man sa imo. For example, nag-share ka mo sa personal items like towels, bedding, o kung sex toys ba? Grabe, maniya. Mga bites or scratches salin sa infected animal. O kung ang pagkaon sang karne sang infected animal mga ka-K5. According madri sa siring Cleveland Clinic, doon nakita pa na natin diri is tawag na ang ido pala na. Sa ang ido or amunang ido ang possible carrier sang monkeypox mga ka-K5. Just like sa natabo sa Estados Unidos way back 2003. So ano bala ang risk factors sang mpox? So, ang bisan sino sa aton, pwede makakuha o kung pwede malatnan, pwede ma-infect ang ginatawag nga mpox. So, mga ka-K5, ang ano ba lang mga complications nga pwede madulot diri sang mpox mga ka-K5? Ang complications nga pwede diri madala sang mpox, amo ni ang bacterial infection, mahimo magdulot sa magresulta sa sepsis. Loss of vision o kon eye damage, halin diri sa mpox sa ocular infections, o kon maapektuhan ang imo sining mata o kon pananaw. Pwede man ini magresulta sa myopericarditis o kon inflammation sa palibot sang imo sining korason. O kon pagpalamanog mga ka-K5 sa palibot sang imo korason. Isa man ri ang encephalitis o kon pagpalamanog sang imo sining utok. O pwede ni ang kon magdugay, maglala, especially kung hindi ka kapakonsulta, wala bala sang tawag na
wala ka sa mga ginabulong nga gina-take o kung wala sang tawag na assistance coming from the medical expert. Pwede man na magresulta sa pneumonia o kung pwede man respiratory distress. Kung nabudlayan ikaw maginhawa, mga KK5, kag severe scarring. Ang malala no nga mga tawag na, mga pilas, mga KK5. So, paano ba lagi na-diagnose ang ginatawag nga Mpox? So, para ma-diagnose ang Mpox, so kung monkeypox, ang ining healthcare provider, kung mga medical experts, ang iswab ikaw 2 to 3 source kung lesions mga KK5. Nagpadalaan ikaw sang sample, mga KK5 sang halin sa laboratory sang para o kon para sa polymerase chain reaction o kon PCR testing. Pwede man sila maghimo sa ginatawag nga blood testing. Pag nag-check dira, pinagi sa imo sini nga dugo. So paano naman di bala ni siya mga KK5 mabulong? So wala pa sang aprobado nga antiviral treatment sa ginatawag nga Mpox. So kung nagapalang luya ka, nagabatsyag ka sa amo ni mga KK5, if you're very sick o kung nagabusong ikaw, pwede ikaw no nga bulngon dira sang imo sa nga healthcare provider sang antiviral drugs at nga isang tecovirimat o kung T-Pox o kung ginatawag man nga cidofovir o kung brincidofovir mga KK5 o kung pinagi man sa Vaccinia Immune Globulin o kung VIG4 isa kasahi isang antibody treatment nga kung kaisa nagaserbe man no kung isa man sa mga options. So amo nga mga bulong ang approved man no nga mag-treat sang viral infections like smallpox. Kaga mahimo man no maka-benepisyo sa iban mga KK5 or mahimo man makabulong sa iban pero it might be nga hindi man epektibo sa iban. Pero subong ang mga researchers o kung ang mga nagapanalawsaw ang padayon ng ila sining mga pagtuon kung paano pa nila mapaayo kung ano pagit nga mga discoveries in terms of treatment in terms of treating this monkeypox mga KK5. Good evening dira kay Sir Popong Paktong. Nagapamati kag nagatutok dira sa may tawag na sa may Tapas Capiz. Lito Flores o kon kapihan ni Lito Flores. O kon dira sa may kapihan from Lito Flores. Commercial pagkatakahibabans at sige tawag na dire-diretsohon na lang naton mga KK5 accordingly agin aresto diri si Arnie Teves diri sa may o kundira sa may Timor Leste. Mga KK5. According diri sa information, ining si Anay Negros Oriental 3rd District Representative, mga KK5, kung si Anay Congressman Arnie Teves Jr. ang ginaresto dira sa may Timor Leste. Base sa Facebook post ni isang bata ni Teves nga si Axel, nga ang anay mamalidha ang yindakop dara sa mga immigration officers sang Timor Leste, mga KK5. Ginaaligar nga wala sang warrant of arrest o kung anuman nga dokumento nga ginpakita no o kung ginpresentar during the arrest o kung sa pag-aresto sa iya mga KK5. Base diri sa reports ang local media nga si Teves gin kwadra o kung ginaresto dra no sa may Timor Leste kagyara subong sa kustodiya sang Timor Leste Immigration Police. Ginaaligar no kung matandaan naton kung madumduman nga si Teves ang allegedly amo ni ang mastermind sa pagpatay kay Anay Negros Oriental Governor Roel Digamo kag sa siyam kay iban pa nga mga individual sang March 4, 2023 sa tawag na sa Puloy-an sang Pamilya Digamo sa may Pamplona, Negros Oriental.
O kon madumduman man naton may pila ka mga pahayag diri si Taves. Kung sa rin ang ining anay mamalidha ang ginpanginwala ng ining mga akusasyon. According diri sa abogado ni Teves nga si Attorney Ferdinand Topacio, ginkuha dira siya sang immigration police si Teves sa iyang puluyan sa may Dili sa Timor-Leste. At around 8 p.m. kahapon, Dili time, ang kliyente diri ni Attorney Topacio na si Representative Arnolfo Teves ang ginkuha dira sa iya sining residence sa Dili, Timor-Leste. Sang Timor-Leste Council. Upod ang yasiring Timor-Leste Council nga si Dr. Joao Serra sang mga immigration police. Mga ka-K5, according dire kay Topacio, upod kay Attorney Topacio, nga si Teves kag si Serra ang tawag na in-detain sa compound sa Ministry of the Interior. Wala sang warrant o kung ano man niya kasulatan alin sa otoridad gagin pakita dari no sa antes ni maaresto si Mr. Teves kag si Dr. Serra mga ka-K5 para itawag na i-under detention sila. Mayaraman sang statement dari no ang iya siring bata nga lalaki ining si Axel mga ka-K5 nga allegedly on his end o kung sa iya siring pagpati ang ginhimo diri sa iya tatay nga si Arnie Teves ang makabig diri no nga kidnapping. Kay-5 si pa-play naton, pabati naton sa aton suri nga mga suki nga tagpalamati. Ang nain pahayag naman diri no sang bata ni Arnolfo Teves Jr. o kon Arnie Teves nga according sa iya tawag na kidnapping ang natabo sa iya sining amay. Makita nyo nga tawag na nagakupo pa diri si Arnie Teves, probably amo ni si Dr. Serang iya sining upod nga tawag na native man no sang Timor-Leste. Mga ka-K5. Ato hindi mo ma-imagine nga si Teves magkupo-kupo samtang ginang tawag na gina-trying matawag na makuha siya sa mga otoridad no. Huwag ka nagliga na kaisog-isog na sa iyang mga statement. Ginatawag na so palpal yung pila ka mga opisyal nga naga-ulamid sa especially sa nakaabot siya dra sa mga Timor-Leste. Sir Tristan Wyatt Vigulay, maidayad nga gabi, Sir Ronnie Haleco Balsada. Thank you for still tuning in. Dili sa aton sari nga pagpangalagan. Lapit na lang yung mag-aagahon. This time, pabatian naton ang nangin pahayag ni Axel, ang ring bata ni Arnie Teves. Greetings everyone. I'm making this video to inform everyone that my father, Arnie Teves, has been kidnapped earlier today at around 8 p.m. Timor-Leste time. At around 7 p.m., he already had information that a private aircraft was scheduled to fly over to Timor-Leste. And then at 8 p.m., immigration officers arrived at his residence and picked him up. They just picked him up without documents, without warrants, or any form of legal documents. They just came in forcefully. They took him out forcefully. And right now, as we speak, he is still in the immigration building in Timor-Leste, being held illegally by the immigration officers, also surrounded by Timorese police. He is asking me to inform everybody about the situation, and he is calling out, we, the family, including my father, is calling out to UN Human Rights, and I personally am calling to every department all over the world. Please help us. My father already won the case against the extradition, and then they filed a motion for reconsideration for the previous decision made by the Timorese
Timorese court. And then again, the Timorese court ruled in favor of my father. So supposed to be, he should be in Timor, living peacefully and safely. But we were shocked to see that just last night, he was illegally kidnapped and is now illegally detained, together with his lawyers. They were a little harmed in the process, including the lawyer. And I will be posting, as per his request, I will be posting a video of him and a video of the incident when they illegally kidnapped and picked him up. I think we believe that they are doing the same thing as what they did to Tatay Digong, the former president of the Philippines, where they will just detain the person illegally and fly him out wherever they want and then just settle everything after. But we do not approve of this, and we do not want my father to be flown out of Timor-Leste because he has already won in the court that he can stay in Timor-Leste and he cannot be extradited. Please, again, to any departments all over the world, please send help as soon as you can, because we believe he will be flown out first thing in the morning today. The lawyers have already reminded them that it is illegal detention and all the other technicalities, but again, they just insisted and said, just file cases after. So please, I am begging you, whoever can help us in this, please help us. Please send help. He is right now inside the immigration building in Timor-Leste, surrounded by immigration police and lots of Timorese police. Please help us. Thank you. Lastly, before I end this video, I would just like to inform everybody that family members and media, local media in Timor, were not allowed and is not allowed up to this hour inside the building. I am calling also the attention of the government of Timor-Leste. Please, let's do what is right. We already have won the case. This should not have happened. We really need your help to do what is right. Please do us a favor and do what's right and help us in this situation. I beg all of you. Again, thank you. Nabatian naton mga ka-K5 ang pahayag rin ni Axel Teves, ang ring bata no or anak ni Arnie Teves, Arnolfo Teves Jr. Anay tawag na, anay kongresista dara sa may Negros Oriental. Balda rin ni Mama Azun Penada, may katapusan gid sa imo Teves. Illegally ba to? Illegally. On this side, amo nang ilas nga pananaw. Mga ka-K5 illegal. Grabe gid kabud-kabud ni Arnie Teves. Ang sang una isog gani saya mo. Ambal ni tawag ni Mama Azun Penada, isog naong subong nagapakitluoy. I'm begging you. Diba lang mga ka-K5? This time, pamatiyan naman nato no, ang report sa aton sa ring mga K5 reporters. Halin sa ila sinitagsa ka mga areas, mga ka-K5 or ila tagsa ka mga beat. Una kita diri sa report ni ka-K5 Alex Escalante. Ang kamatayon sang estudyante nga sa Puandri sang nagakaagna sa Banungasang Kalinog, posible may foul play. Muna in relation kay na no sang gan-discuss man naton nga brutal nga ginpatay to sa may Kalinog, Iloilo. Kay-5 Alex Escalante sa kampiyon nga report. Wala ginadula sang Kalinog Municipal Police Station ang posibilidad nga may foul play sa kamatayon sang estudyante nga si Henson Libuna, 23 anyos, nga yara na sa state of the
posisyon sa Barangay Barrio, Kalinog, Iloilo. Sa exclusive interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Major Miles Geron, ang hepe sang Kalinog Municipal Police Station, una na nga ginreport sang pamilya sang biktima sang Sabado nga ini ang wala na nakapauli sa Ilapuluyan, humalin sa nagbiya ini sang Biyernes. Suno kay Geron, matapos nga ginpablotter sang pamilya sang biktima iya nga pagkadula, gilay naman nga nag-investigar ang kapulisan kag nagpangita sa mga CCTV footage agod nga matrack ang posible ginkaduan sang biktima antes pa ini nga nadula. Dugang pa sa natungdan, last just sang aga subong nga adlaw nasapuan sang isa ka manugtapas sang tubo sa tunga sang talahiban ang bangkay sang biktima nga nagakaagnas na, kagilayon nga ginreport sa kapulisan. Ang oderiso na sa hepe, wala ginadulat sang kapulisan ang posibilidad nga may foul play sa kamatayan sang biktima kag ginapasalig man sini sa pamilya nga investigaran sang maayo ang insidente. Ang ini nga balita nga nadulong sa inyo sang DTX 500. DTX 500 food supplement agad makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kahagiban pa nga mga sakit. Kini si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita sa Bisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo number 1 na kita K5 News FM. Thank you so much, K5 Alex Escalante. This time, pamatian naman nato ng report na gikan sa Iloilo City Hall. Mayor Jerry Petreñas ginpasalig ang hugot nga pagmonitor sang Iloilo City Government kasunod sang kumpirmado nga kaso sang Mpox sa syudad sang Iloilo. K5 Jenny Kauyunan sa report. K5 Kim ginpasalig ni Iloilo City Mayor Jerry Petreñas nga hugot ang pagmonitor sang syudad kasunod sang 11 nga kumpirmado nga kaso sang Mpox ukon monkeypox. Ini matapos sa K5 Kim ginkumpirmar sang Iloilo City Health Office nga mayara sang isa ka kaso sang Mpox sa syudad, apat ang suspected cases as of May 27, 2025. Sunod sa alkalde K5 Kim nga prioridad sang CHO ang kaso sang Mpox kag padayon ang koordinasyon sa mga concerned nga ahensya para sa mga testing kag case monitoring. Ginapangabay man sang alkalde ka K5 Kim sa publiko nga mangin kalmado, hindi magpanik kag magsud lamang sa health protocols agud malikawan nga matapikan sang amo nga balatian. Kag ini nga balita ang yadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakapika na naka-detox ka pa report na gikan sa Iloilo City. Ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Thank you so much, mga ka-K5. Nadula to yun ni Mama Ason. Tagatawag na. Yun yung may kantahan, Mama Ason, no? Sige, pangot-pangot na katalapaw. Naganin kita yun. Sige, mga ka-K5. Thank you so much for being with us tonight. For being with me tonight. Dari sa aton sa ringa programa, K5 Night Watch. By the way, thank you so much aton sa ring mga relaying stations dala sa K3 News FM Yagao, K3 News FM Leganes, K3 News FM Kalinog, K5 News FM Pasay City, diraman sa K5 News FM Sara, diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. And of course, dara sa Pasig, K5 Ed Marliquinia sa technical side. Dara sa may Sara, Iloilo, K5 Papa Flo. Diri sa aton sa ring Master Control. Baka pa na yung Mastermind. Master Control, K5 Andre Fred La Pastora. Sa aton sa ring News Center, K5 ay Lira Joy Apin and K5 Sunny Sarabia Puna. Sa aton Patrol, K5 Aaron Refoyo and K5 Jason Talaron. Ako naman ang inyo nakaupod, ang inyo alagad. Inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan